pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti, kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani, magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna ang alas 12 sang udto. Maayong udto Negros Island Region, probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Welcome na sa paborito naton nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Adlaw kita or petsa 25 na kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Maayong udto sa mga tagpalamati naton sa aton nga Facebook Live, sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, mga nagapamati paagi sa Bombo mobile apps, kag sa tagsa ninyo ka mga radio DYWB 630 kHz. Welcome na sa liwat diriya sa paborito naton nga programa kada Sunday, ang Gitara sa Bombo. Magapabati na naman kita sa mga paborito ninyo nga mga ambahanon, lalantunon sang kahapon kag karon. Bawte mapakiay-kiay gid ni si Lolo kag si Lola, kag ti medyo marilaps ginagmay si Toto kag si Inday. Syempre mangin kaupod nyo Bombo Mia May Francisco, upod man naton subong nga Domingo ang aton duha ka mga gitarista, Sir Bing kag Sir Ernesto. Maingod to. Yes, may ugto naman sa amon mga soke. Halin sa baybayon, bakanto sa bukid. Ari na kami, ready na sa paghatag sa inyo sa mga ambahanon. Nga kung hindi nyo mauyunan, islan request lang mo dire kay try ginamon nga ma-play. Sa liwat may hapon sa amon mga soke. Maayong hapon, Sir Ernesto. May punto sa inyo da, mga kwanta, mga listener na munda, kaya ito, damong pamati, labot patas sa Sibugali, mga pamilya na ko sa Ubinsa, damong pamati. Mayo lang punto sa inyo da. Kumusta man kamuda ang maibas sa inyo panglawas.
Kaya kung kami man yung pangamustahan, lumayo man kaloy sa Diyos. Kaluyan, si Sir Bing, dog nagbatsyag ka sa naglikan. Sige, ipon ko kayo nag-ubol. Grabe ako pagling rason. Hindi kay uso, gid man subong ng trangkaso. Kagkabalo ka, sir. Imagine, oh, sa 2025 pa nang tingog ko, sa subong, wala na dula, amo na lang gid. Wala na ubong. Correct. Katugnaon, buti katugnaon. Gani. At sa inyo, ito grabe. Panik bahay nga sa inyo mo. Kaya nga, nagakatunaw subong ang mga, amo na nga bal nila kung nasubong. Amo na nga grabing tugnaw diri sa Pilipinas. Amo na magkaagahon, maghapon, magabi, baw nami, gid mag-midjas, kag pag magpanghabol. Correct. Even gani diri, sa may Luzon, sa may Benguet, bala sir, sa Cordillera, wala na bagyo subong, pero ang gakatabo, ang ila dito nga mga pananom, nagakapatay bangod sa tuman katugnaw, gaka-ice. Sa Baguio City, nan. City. Tanong lang to, ginakulan sa ice. Oo. Kay grabe kit subong ang katugnawon. Taman bala kanubo ang temperature. Amo na nung asa subong wala gyapon naka-recover ang akon nga tingog. Pero sige lang, ianang-anangon ta lang ay luy-ahan ta lang ni kuno kay daw hamo gini kunong maayo sa mga amos ini nga mga tingog. Correct. Hindi ko na pwede kinong cold ka, mahiling nga cold subong. Kito na idlaw gid ko, kadali-dali lang gid Pero sige lang mga kabombo, ang aton diri nga comment section sa Bombo Radio Bacolod Facebook page ang open sa inyo nga tanan. Agud yang nga makahatag, maka-comment kamo dira sang inyo nga mga paborito nga kanta, mga ambahanon nga tito karon sa aton nga mga gitarista. Kag syempre, ang inyo man nga mga greetings base may mga kaadlawan dira no. Kag may gusto kamo nga tamyawon sa inyo nga pamilya or even sa inyo nga mga abyan. So, update nyo kami Halina alas 12, tubtub alas 2 ang hapon, mga lipay kita diri. At syempre, makuha man kita karon dugay-dugay no sang live update dito sa may Cadiz City para sa Dinagsa Festival 2026. So, samtang nagatipon kami diri sa inyo nga mga comment para sa aton nga greetings and song request, pwede nyo gid ma-share ang aton nga Facebook Live. Agud nga madamo kita sang maupod kag malabot subong niya nga Domingo. Ari danay biunang ambahanon nagikan sa aton nga mga gitarista, sir. Ano din yung nga mga balon? 5 minutes.
Next, nabatihan natin ang ambahanon nga may tigulo, 25 minutes. 25 Sakto agad. 25 or kung 26? 25 yun man. Sige kanami no, sang ato niya pauna nga ambahanon, bauti dumaka-relapse ginagmay ni. Amo na siyang term subong sang mga pamatanon, mga sir no, relapse. Relapse daw pangasubo. Sa mga senior, tulala. Tulala lang. Sa mga pamatanon, relapse lang. Nando mo muna ko na sir. Sa mga senior, tulala lang ko no ginagmay. Oo, pamati ha. Kasi may blood ka, hindi ka mo Gan. Hindi wala na ano lang ko no relapse ginagmay baka kuno gani nga relapse ginagmay dog ginagmay nga mga paminsar o kon naga-reminisce nagapanumdum ko bala sa mga masadya akon mapait nimo nga mga inagyana amo na sa relapse na sa kuno panawag sa mga pamatanon ha. Maingod to pamamiya po shout out sa duwa ko nga mga apo nga si Kaway kag si Ethan to request ko beautiful Sunday madamo gid nga salamat bambami kag God bless halin sa kay Ma'am Helen Duguna. Good noon, pamamiya kag sa duwa ka mga veterano nga mga gitarista. Per-request naman sa Temple of the King. Madamo gid nga salamat ka God bless. Halin sa Vista Alegre from Armando Guardiano. Mayang hapon, may udto sa inyo tanan. May lang dira nga pagpamati. Happy listening. Sir, bas imidugang kada nga greeting, sir? Una, natamyaw ta si Ma'am Rose. Si Rose Tubilla Achincha. Morit Club So man kay Linda Cayetano sa Dos Hermanas, barangay sa Bangga, Buena Vista sila, no? Ginalaran. Sa Lite Dinora, nagapamatigid sa aton. Subong man si Norbing Soto sa barangay San Fernando, sa Talisay, mayugid nga, ukto sa inyo dira. Yes, maingod to sa inyo tanan. Ka-greetings naman from Sir Loloy sa mga taga-Purok Alangilan sa kay Ernani Remada kag Anami Tones Remada. Maingod to sa inyo tanan. May lang dira nga pagpamati kag sa mga taga-Purok Kalango, Barangay Iglawan kay Maya kag si Nene Sampong Mamilya ang nanamyaw si Loloy. Good afternoon and happy Sunday. Happy listening lang dira sa inyo tanan nga nagapamati subong especially sa mga taga Minuyan sa may Morsano. Ligad batian ko damdam dito gapamati sa Bombo Radio. Thank you so much sa pag-suporta. Kadto kita sa una naton nga song request ni nga Sunday amo ang Beautiful Sunday.
Yes, una naton nga bahanon, beautiful Sunday. Good afternoon, great no sa kay Tito Gabriel Heneblaza. Good afternoon dira sa inyo kag sa imong nga family kung nagapamati man kamo subong. And subong man kay Tito Joffrey Heneblaza, Tita Feli Heneblaza, kag sa kay Gio Heneblaza. Good afternoon sa inyo tanan. Mayong udto ba mo miyamig sa mga talented nga mga gitarista sang Bombo. Happy Sunday halin kay Ma'am Maylene Dr. Prado. Kag good noon Bombo Mia, i-greet ko lang si Perla Gamboa, Maria Desiree Rasco, Elsie, Elmer Lupo, Florenda, Salvador Limco, Beverly Nones, Cynthia Nones, Antoinette Artuz, kag pa-request ko sang Faithful Love, ug kun I miss you so. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Dugang pagid nga greetings halin sa kay Ma'am Bianca Rubin, sang La Carlota City, ginatamyaw lang si Ma'am Norma Marquez, Josephine Villaran, kag Elisa Pedoria, kag niya mga kapdanan sa group call. Mayong hapon sa inyo tanan, kag iya nga song request, amo ang Martyr o kon House of the Rising Sun. Sir, may dugang ka pa nga greetings? Inatamya ko mayo ugtoged sa amigo kong abogado, Attorney Bimbo Labidis, kag kay Baling Tihano, ang master niya Kapiaya, si Janita, master man siyang kasagag, amigo tada sa Gamonitor Gid, si Ed Lopez, kag kay Flor Pumaris, ang Ibe Magaluna, mayong hapon sa inyo tanan. Good afternoon and thank you so much for always listening kag syempre pagsuporta sa gitara sa Bombo. Kadto kita sa ato ni kaduhana nga song request niya nga udto amo ang Temple of the King. Kaya? Kaya ne? Laktawan ta lang? Sige, wala gid problema. Ikatatlo, amo ang Faithful Love.
Ikatatlo naton nga song request nga hapon amo ang Faithful Love. Kag Remy Dugang pagkikita nga greetings and song request aton nga Facebook page. Happy Dinagsab Festival sa Kada City kag Happy Town Festival Lubay-Lubay Festival naman sang Kawayan. Halin sa kay Mama Eileen Dr. Prado baw kadamo sa mga festival subong diri sa Negros Occidental and even sa tabok sang isla ang dinagsa no. Didtoy ay dinagyang rather sa Iloilo, kag sa may Rojas, dili may dinagsa man to sila. Baw, grabe, kadamo sa mga festivals. Maingod to lang sa inyo tanan. Palihog tamyaw sa Cosino family sa Kanturay, Sipalay. Hali naman kay Marites Cosino Bermejo. Maingod to Bambumiya, ma-request lang ko sang kanta nga Besame Mucho. Pa-request ni Nanay Elisa Burao sang Barangay Crossing, Pulupandan. Salamat gid Bambumiya kag sa duwa ka mga gitarista halin sa kay Gemma Filomeno. Good afternoon kay Nanay Elisa Burao sang Barangay Crossing, Pulupandan. Sa mga taga Pulupandan nga nagapamati sa aton subong nga udto, maayong udto lang sa inyo kag syempre happy listening, enjoy listening sa mga paborito ninyo nga mga ambahanon. Sir, basta may idugang ka pa da nga tamiyawan. Ang inatamiyaman, may gutada nga si Porton Almonia. Okay nang ubo mo. Asod dalang ang ginambal ko nga bulong. Ubo ka waloy sipon nung pakanto sa paydalom. Sa katapusan, mag number 1 na hindi ka na namang ubo. Porton, mayong nga po sa imuda. Kay Iba Almonia. Sa imuda mga kaupdanan dara. Kay Linda, kay Villarreal, di ka pamati sa... Dahil Linda, may nga po sa imo. Kay Larry and Grace Delgado, Santiago Robelio, Rudy Hamantok, Sang Sontri, Rudy Panagsagang kay Angelito Tribaco. Tanan mga katropa ko, may meeting kita karon importante mga 3 o'clock, kulatan nyo lang ko sa plaza kay after meeting, happy kita. May hapon sa inyo da. Good afternoon lang sa inyo tanan. Mayroon ning happy no. Subong yang nga hapon. Kita mapahuway kita kay para may energy na naman kita ya para buwas. Bombo Mia, pwede ka request kwando. Uy, grabe ka namin nga kanta no. Pwede ka request kwando. Thank you, God. Ginadedicate ko na sa akon nga nanay Nelly Doctor kag Elisa Samiliano, kag tiyoy Nick or Daniel, kag iya wife Josefina or Daniel, sang payaw winalbagan kag sakay ng Limay, kag mother-in-law Angeles Villanueva Prado sang La Granja, La Carlota. Halin sa gihapon kay Mama Eileen Dr. Prado. Good afternoon dira sa inyo sa Kawayan, kag sa La Carlota City, kag syempre sa payaw binalbagan. Mayong hapon and happy listening. Kadto kita sa ika-4 na naton nga song request ni nga hapon amo ang Besame Mucho.
Yes, ang aton ika-apat na ang song request niya nga udto amo ang Besame Mucho. Good noon po mo Mia, kag sa duwa ka mga talentado nga gitarista Bingal Van kag Ernesto, ma-request ko sang Blue Danube. Madamo gid nga salamat halin kay Ma'am Rosie at Yenza. Bago ka bag ulang ni sakon. Do bag ulang na namon Ma'am nabati ano ang Blue Ma'am Rose Danube. Nabila, Ma'am. Danig. Si- Good si- afternoon sa imo. Si Ma'am Rose at Yenza Rose nga. at Insay na sala ko, Ma'am Rose ba? Sorry. Tubilya na lang ako. Okay, sala alam mo gid. Rose, Gina Bilya na iba, Chinsa. lain mong apelyido ni ma'am. Maingod to pa mo Mia, patamyaw lang ang mga Deloterio kag Acosta family dira sa Payaw Binalbagan. 2 days na lang makapauli na liwat, watching from La Mesa Dam, Quezon City. Madamo gid nga salamat halin sa kay Deloterio Acosta Gary. Maingod to pa mo Mia, kamusta na kanami sang imo nga boses, maka in love gid. Baw paos ni gani Sir Nolly. Medyo na paos-paos gamay pero sige lang nga mabawi-bawi ta next week. Next week pagid no. Tingwaan naton. Mamumiya tani makakadto ko sa station sang Bombo Radio. Bata pa lang ako, pangarap ko na. Aba, kadto lang di sir Open man kami diri 24 hours, no? Di mo lang galing sure kung ari ko di. Pero for sure, ari gid na diyang inyo nga mga idolo, nga mga anchorman kag anchor woman. Haring kay Sir Deloterio Acosta Gary. Sir, may idugang kapada nga tamyawan? Sa mga grupo ko sa Simbano, inatamya ko gid si Tony Aguilar, Pedro Burgos, Pedro Dispe, subaman kay Joning Edukado, absent siya kay nasa among tropa. Tatlo lang kami nagpangapya. Sa Sunto gali, mga hapon lang kay Kagawad Javier, Judith Javier, Alia Espacio, Bridget Padilla, subaman kay Kagawad Espino sang Zone 16, sa Talisay, kagdira sa Belgano, migo tada, si Graciano Volleyball, hindi niya kay baseball, volleyball ganyan, oreg, kay misis niya, si Dakdak, mayong hapon sa imo daya, sa Talisay. Good afternoon sa mga taga Talisay City, no? Hello sa inyo tanan. Damot daasang mga listeners. Ginatamyaw sang happy anniversary Morsha Mountain Bikers Club o kon MMBC halong gid permi sa pagsikad sa dalanon kag ginatamyaw ang Steady Boys sang Morsha sa Libertad Malasaging na namyaw kay Nelly Hipolito kag sa family Hipolito kag sa tanan nga mga hinablos ni Loloy Ubensa nagapanamyaw sa inyo nga tanan. Mayong hapon lang sa inyo and sa Bungyod family Blacko sa tanan nga mga Adventist kag sa kay Elvera Morales ang nagapanamyaw si Loloy Ubensa. Good afternoon sa inyo tanan and happy listening. Kadto kita sa ikalimanan naton nga song request, amo ang House of the Rising Sun.
ikalima naton nga song request ang House of the Rising Sun. Mayong hapon kay Ma'am Emily Narciso sa barangay Handumanan. Ang iya ko nga song request mo ang Make It With You o kung pwede man ang Brother Louie. Inang iya gina-dedicate siya nga mga pakaisahan kag tiya dira sa Maybago City kag subong man sa kay Mrs. Lali Gargaritano kag Nene Hecosala. Ginatamyaw man niyang mga haranista kag ang mga gitarista kag gatwa usun kuno kay Bombo Mia. Yes, ma'am, thank you so much gid no. Happy listening lang dira sa inyo tanan, especially sa may barangay Handumanan sa may Purok Lubi, barangay Handumanan. Thank you gid for always listening. Bombo Mia, good noon. Pa-request lang ko sa nga bahanon nga My Love Will See You Through. Thank you, Ged. Kag maayo lang nga hapon sa tanan nga pamilya Mateo diri sa Talisay City, Negros Occidental halin sa kay Jose Renzi Mateo. Bombo Mia, mayong hapon lang. Palihog ko big greet sa akong nga hinablo si Ethan Kagastig Family by Gar sang Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Bombo Mia, ari kami subong sa Davao. Patapos na kami sang unloading. Kag magabalik kami sa Zamboanga City. Mamamiya ka very peaceful ang sang Davao City, ang beauty sang Davao. Madamo gid nga salamat mamamiya. Halin kay Sir Leo Baygar. Halong dira sir kag mayo lang nga pagbiyahe-biyahe. Biyahe nami kuno subong mo. Ang balod, mabulo-balod, subong no, sa baybayon. So, maghalong-halong lang. Sir, may idugang ka pa? Peaceful na ko ng Davao. Peaceful ko na, sir. Iway naman tigong. Kinataw niya ba? Ay nga po sa mga tropa tada, Nelson Merebelos, Merebelis, Bobby Ramirez, Didit Bayuna, Purboy Kengkiro, kag ang gwapo. Si Danilo Vicentino Sanson 5, mayong hapon sa inyo. May ara kita meeting karon na alas 3 sulatan nyo lang ko sa plaza. Man sinadya naman tada. Mayong hapon. Mayong hapon sa inyo tanan. Kag hindi kit pagkalipatan ang meeting ninyo. Ba, grabe importante gid ang meeting. Sakto na no, attend kita sa mga meeting mga kabombo kay importante na kuno. Basta hindi lang tamaan kalawig nga meeting nyo, sir. Uy, ang mga lugar-lugayan may pamahaw. Wow, amo na yung ginahulat-ulat mag-meeting, no? Oo, pamahaw. Amo nang gapabaskog. Oo, nag-flores kami, bata pa. Puno ay Ano? Piyambre, Amo. Actually, amo gid na, no? Basta may pamahaw, damo gid na yung makad. Di mayo gid na, no? Ang kantagan isang una nila, Adlaw, Adlaw, may pamahaw. Ay, syempre, nano man. Amo man na ginobra namon sang mga bata pa kami. Pero tayo subong. Required na gid kita mag-attend sang meeting, di ba? Bombo Macy. Required kita mag-attend meeting. Kadto kita sa ika-anom naton nga song request, Cuando. Ilang.
ika-anom naton nga song request, Kuwando. Good afternoon sa kay Tito Odi kag Tita Gemma Solayvar, and congratulations sa kay Amanda Alexandria Solayvar bauti na promote sa kuno subong no from nalipad ko ano siya nga belt sa tinalikdan pero subong blue belter na siya sa iya nga hobby ang iya nga favorite no nga mag taekwondo. Congratulations Anding, and congratulations man sa imo nga mother kay Jenny no. Thank you so much Ged. Yes, subong bukid. Ay, sorry lang. Okay na. Sige, Good afternoon and congratulations sa liwat. Mayong hapon sa tanan, kag maayo lang nga pagpamati kay Tatay Pabling and Nanay Terry Segayo. Love you both. Halini na sa kay Sally Alimane. Good afternoon, Tatay Pabling and Nanay Terry. Mayroon dira nga pagpamati. Bomba Mia, per-request ko sang To All the Girls I Love Before. Madamo gid nga salamat halin kay Nolly Banyas. Sir, may dugang ka pa nga greetings. Mayong hapon man kay Bert Miharis, Dudoy Apolinario, kay Boy Nadine Pebganya gali sa imo po di gagabi nga si Big Boy to doon nalipat ko. Mayong hapon na sa iya kay Hiner Britannico, dira sa silay gali kay kumari ko Inisita Lima, kay Totong Bileno ba may hapon man Iprinsoron, Oscar Mugato kag kay Parikit Solano taga Silay ni tanana. Makatropa tan ni Silay mayong hapon dira sa inyo. Good afternoon sa inyo sa mga taga Silay City. No, kadamo kita dire sa mga friends tira kag mga listeners ng Bombo Radio mayong hapon sa inyo tanan. Hello and good afternoon Bombo Mia, Manong Bing kag Manong Ernesto. Watching live with you at home. Per request please polka dot bikini kag please greet my sister happy belated birthday from yesterday to Wena Castor of Silay City. Thank you Bombo Mia. Cheers. Halin kay Ma'am Jovi Sarge Amodente from New Zealand. Good afternoon from the Philippines, Ma'am Jovi, and happy listening. Makadto kita guro sa ikapito naton. Ang request ni Blakay Nasser ni Ma'am Rosie ang Blue Danube. Hindi. Sige lang. Makadto lang kita sa ikawalo naton nga song request ang My Love Will See You Through. Ara ya? Kaya? Hindi kaya. Sige. Te. I-try. Hindi. I-try nyo? Ate, sige. I-try lang ko nun nila
My love will see you through. Tiyara man natapos gali. Buhay na. No, sige lang mugi na yan no. Pero tigil na tingwaan na sa ngaton nga mga gitarista ang inyo diri ang mga song request. Maayong hapon mga kabombo. Naga-monitor lang kami di sa may barangay Mansalingan halin sa kay Bryant L. Albaida. Bombo Mia, grabe nga advice sa bulong sang ubo. Dumdum ko sang una alibhon gamiton kay gali spell mo kunong alibhon. Paano na spell ang alibhon? Bulong niya sa buya. Ay, bulong ginagali sa ubo. Wala ko niya gainom. Kaya pait. Kalain gadya sa pagkapait ya, sir, ya. As in. Pait pa sa... Sakit na tutunlan. Ang ginainom kong color violet. Hindi ko sa oregano. Kakasakit ang kotsan. Ano ganing isa? Ang violet na bala? Yan, naka. Nagbiruan niya dyan bulong sa ubungan yung tinaimo Ah. ko. Kuwan niya Alibon? Ano? Ha? Sa pagyan ng grabe ubo mo nga malada. So, sili ka ubo. Sakit na yung yan. Yan. Dula na yung Ano to? Anong sampalya? Sampal yan. Mga kautaw. Oo, wala na di sabon. Butika na lang. Sa butika, Oo, actually may resita man ko. Galing kay... Ang akong tingog, hindi lang gid siya magbalik sa normal. Kay hambal sang doktor, kinanglan ko nung magpahuway, hambal. Hindi mo ko kapahuway, hambal. Kay reporter man ko. Advice nga bulong walo pa kadto sa nubo. Ubuhon lang nga ubuhon. Maubo ka walo, isipon pakit sa pito. Ah. Pag number 1, hindi ka na naman. Siyempre, kipila na kabilog, ubo mo. Pero sige lang maayo kita ni. Importante may ginainom tanga bulong Magandang tanghali from the province of Love and City of Smile. Watching live from Barangay Granada. Halin sa kay Josh Barcelo. Good afternoon, Josh. Mayong gusto pa mamiya palihog tamyaw sa akon ginikanan Papa Silbing kag Mama Lita magbanwas ang kabatangan Talisay nga nagapamatigid sa inyong programa. Madamo gid nga salamat kag God bless from Nonoy. Halin sa kay Toto Rivin. Good afternoon sa inyo. Kay Papa Silbing kag Mama Lita magbanwa sang kabatangan Talisay. Mayo lang dira nga pag pamati. Kadto kita sa kay Sir Bing, may dugang pa siya nga greeting, sir. Nga kung ay naman ganyan. Sa liwat kinatamyaw talaga kay daw nedlaw na ta magkaumpiyaya lang daw mga kalaa. Kay baling diano mayong sa liwat may hapon si mo na sa master sa mga kakasag panggapos ka lang ba't tambo ka sa libong galing kayo di mahal kayo daw hindi ka kasaw allergic ka no? Hindi po ko kakaon. Allergic ka sa kasagti sorry kagid kay Ed Lopez nila may gotang kay Flor Pomares gali kay Ibi Magalona may hapon sa liwat sa inyo. Good afternoon sa inyo tanan kag mayo lang dira nga pagpamati. Sa liwat ha. Pwede pa kamo mga kabombo maka-comments ang inyo yang mga song requests and greetings paagi sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod kay ti aton ina nga basahon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos nang nakaligad sa takna nga launa sang hapon. Magabuya lang kita sang pila ka mga pahanumdom. Magabalik kita pagkatapos sigid lamang sinis. Bibig. Paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea,
cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agod nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agod nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agod nga mahanginan kag mainitan agod nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan.
Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sang panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ining nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man ka-importante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdom kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka sliding windows kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga,
kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442 nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival, isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kun 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tub 11 kilograms o kun 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subungman sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Nakaligad sa takna ang alauna sang hapon. Balik kita diri sa atong paborito nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Kag siyempre, ang aton diri nga mga tagpalamati sa aton Facebook Live, mga nagalantaw kag nagapamati. Hello and good afternoon sa liwat sa inyo nga tanan. May mga nabilin pa kita diri nga mga song request. Kag siyempre, pagabasahon man nato na ang inyo yang nga mga greetings. Good afternoon sa kay Michael Sembrano. Mayong hapon, Bombo Mia, listening from Barangay 3 Poblacion.
La Carlota City. Per request ko dandan soy, kag thank you very much. Patamiyo ko gali ang akon nga pinalangga nga iloy, Nanay Nori. Love you, Nay. Halin kay Michael Sembrano. Good afternoon and hello man kay Dolores Bulyag. Hello, Bambo Mia. Good afternoon. Patamiyo sa akon pamilya, Bulyag family, Esponilla family sang La Castellana. Good afternoon sa mga taga La Castellana nga nagamonitor man. Subong niya nga hapon. Maayong hapon man sa kay Eduardo Ed, no? Ang iya ko nga song request, amo ang Cha-Cha para kay Ruby Zamora from Eduardo Zamora. Good afternoon sa inyo tanan. Makadto kita siguro sa ikasyam naton nga song request para ya sa sininga hapon, amo ang Brother Louie. Hindi kaya? Isla na nato na. Ano? Lumpata sa Palumpatong sa isa, bikining itim ah. Ano? Amo lang iilis tayo, bikining itim. Bikining itim, sige. replacement ni siya nga song request sa kay Ma'am Emily Narciso kaya gin-request ang Brother Louie. Good PM Bombo Mia kag sa mga gitarista per request lang Lorena. Halad ko ina sa kay Renato kay gusto gid na niya. Wow, sana all ginahalaran kanta no. From Mary Ann Hilario. Kag good afternoon man. Leds Bagyos Atanasio. Mayong udto ba mamiya, naga-monitor kami live ni Nanay Wela kag Tatay Rudy Bagyos sang Barangay Kamalo Balo Hinigaran. Beautiful Sunday per request. Madamo gid nga salamat baw. Ang una-una gid no, beautiful Sunday no. Sige lang Subong pa ko naka-observe baka nami gali magtugtog sang mga gitarista halin sa kay Wilmar Haranilla. Good afternoon. Thank you kuno halin sa mga gitarista no. Baw. Bombo miyang akon bala ginabulong balunggay. Pugaon butangan sang suha nga 3 kabilog kag kay maayo gid ko. Bo, sige mami sundon tanang imo nga balunggay. Actually, nakamuno man na si mama sa ako no. Pero siguro paano lang apa saho-saho lang sang balunggay. Namati ko from Cadiz City. Wow, grabe. Hello sa mga taga Cadiz City subong. Total ko no tapos naman ang iya tribo nga naga-perform. Congratulations sa mga magadaog dira sa Cadiz City. Mayong hapon sa inyo tanan. Sir, may greetings ka pang idugang? Wala naman solito. Wala ni si Bernie Solitario, ginatamiyaman sang sunportin.
Johnny Malaga, Pari Ponso Britanya, Alan Graciano, kagay Edwin Chisprinyo mo ng amigo kong gwapo nga ang bigote may korte mo. Doon, ayos lang kami, meeting na karon dira. Bantay lang ko na sa paradahan nila. Ayong hapon sa inyo tanan-tanan. Good afternoon, and subong man sa kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Bombo Mia pa shout out lang kami, lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores, Nanay Nelia Flores, Bana ko Sandro Ginsatao, Tioy Ruming, Kagnong Cesar Hasildo nga always gid nagapamati sa Bombo kada Domingo. Pa-request ko sang Baleleng. Hello, liwat na sa kay Wilmar Haranilla. Good afternoon sa imo, sir. Thank you so much, Ged. Ang ikapulo naton nga song request, To All the Girls I Love Before.
Yes, ang aton ikapulo nga song request to all the girls I love before. Baw pila ni ayahan ka mga girls ni. Pilayahan ka mga girls. Ang ginpalangga ni Sir Bombo Mia, madamo gid nga salamat no sa duha ka mga gitarista sa pagtukar sang akon nga request. Ari lang kami di nagapamati sa Central Hawaiian. Madamo gid nga salamat sa pagpatukar sang request ko, Mia. Happy Sunday sa duha ka mga gitarista kag sa imo man. Halin sa kay Nolly Banyas. Abaw, grabe si Sir Nolly. Pilagid ka girls. Ang ginpalangga mo. Dukadamo gid kay girls gid ya mo. Mayong hapon, Bombo Mia, pa shout out lang ko sa Zamora family, Laurencio family, Montejo family, Samudio family, dira sa may Tabaw, bye-bye. Kag sa kay Julio Donesa Ginsatao nga nagapaurok-urok pamati sang gitara sa Bombo. Thank you gid, Bombo Mia. God bless. Sa palihog patukar sang Obladi, Oblada. Ba? Sige. Dalon to na sa lista pero hindi ko lang ma-sure ha kung malabutan pa na. Kaya ang aton ika-11 nga song request amo ang Polka Dot Bikini. Polka Dot Bikini ang song request no sang aton avid listener man from New Zealand, Ma'am Joey Sarge Amodente. Bombo Mia pa request B. Baw alang-alang nagiguro kay alas 2 na tadugay-dugay no. Pasensya gid mga kabombo. Hello na lang sa kay Alizar kag sa kay Papa Ruben Luwang. Madamo gid nga salamat sa pagpamati all the time no. Kag syempre sa aton dira nga mga kauturan nga nagapamati sa ilang radyo nga nabudlayan kuno magpadala sang ilang song request. Pasensya gid mga kabombo kay ti dire lang kita makabasa sa inyong song request pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Sige, makadto na lang kita siguro no sa last naton nga song request niya nga hapon sini nga Sunday amo ang Dandansoy.
Yes, ang bahanon nga Dandansoy. Last song naton para ya sa Sininga Sunday. Maraming gid nga salamat sa pag-upod kag pagpamati sa mga paborito ninyong mga ambahanon subong ya nga hapon. Kag saliwa, thank you man no sa mga nagupod saton sa ilang nga mga radyo, sa inyo nga mga cellphones pagi sa paglantaw kag pagpamati sa Bombo Radio Bacolod Facebook page. Kag magakita ay naman kita next Sunday agud nga magpabati sa mga paborito ninyo nga mga ambahanon, makahatag kalingawan, kalipayan sa tagsa-tagsa. Sa ulihi kami inyo ningin kaupod, Sir Bing and Sir Ernesto. Standby na kamo magasunod ng Duralex Sedlex. Mangin kaupo nyo si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano?
Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomhia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Ang alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani, magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot sa kamahal karon sang tanan. A simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imong kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay.
Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kontrapo ang mga giha agud hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agud hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Ano ka importante sang simple home medicine kit sa tion sang emerhensya? Ang first aid kit ilabi na gid sa sulod sang balay, importante kag mapuslanon tungod amo ini ang makabulig sa aton sa tion sang mga common accidents nga hindi naman nakakinahanglan nga magpa-hospital gid. Mga aksidente kaangay sang minor falls, minor burns, allergic reactions, mga magagmay nga pilas, bagras o kon bakiras, paso kag iban pa. Yari ang mga basic items nga importante nga yada sa aton first aid kit o kon small container nga ibutang sa isa ka parte sang balay nga matutulan sang tanan o kon pwede man sa sulod sang salakyan. Ang mga wound care and dressings nga ginalakipan sang bandages o kon adhesive bandages, gauze, adhesive cloth tape, gamay nga gunting kag safety pins. Mga antiseptics kaangay sang wipes, solution like hydrogen peroxide, antibiotic ointment, alcohol, cotton balls o kon cotton swabs, eye shield o kon eye wash, sterile saline kag instant cold packs. Yara man ang mga over-the-counter medications, kaangay sang acetaminophen o kon paracetamol kag ibuprofen for pain and fever. Antihistamine o kon diphenhydramine para sa allergies. Yara man ang antacids, anti-diarrhea o kon loperamide kag laxative para sa mga nagaalboroto nga tiyan. Hydrocortisone cream, aloe vera gel kag calamine lotion para sa mga minor skin problems. Kag mga cough and cold medicines kag nasal decongestant. Makabulig man kung butangan ang home medicine kit sang first aid guide kag sang mga listahan sa mga emergency contacts like hospital numbers kag family medical info. Importante nga pahanumdom, i-check kag i-update from time to time ang inyong emergency kit sa balay o kon sa salakyan agud maislan ang mga expired na. And for major emergencies, call 911. 911, what's your emergency? Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomhia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo man ti maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginariuma imni sang alibhon ti, kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, iyara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon! Gani, magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot agod sa tion sang emergency within reach ukon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon lives will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad stock na alas 2 sa Welcome mga kabombo. Sa naman kadisyon siya platuntunan, Doralex at Lex na pizza 25 nakita karon niya sa bulan sa Enero. Kaapat kagkatapusan adlaw sa Domingo sa unang bulan sa tuig 2025. Welcome na mga sukay nato na mga kabombo nato sa bukusan ng sulod sa Bacolod, probinsya sa Negros Oriental kag Negros Island Region. No? Subong man sa mga nagatutok sa Facebook kag YouTube channel, mga kauturan nato dahil sa bayan sa Pilipinas, di nga bayan sa kalibutan, no? Ilang naman kitaan, mabatay nato po palagad nga po si patuntunan Bombo kon patuntunan nato Doralex, Sedlex. Kaya may kopod nato at abogado sa kayo nato, name of Tanyada, of course, kopod yung tag-Sandy Domingo, Bombo Dennis Rubica. Na may isa kita rin kabisita nga magapangayo sa advice nato sini abogado sa iya sini problema, no? Mga kabombo sa attorney. Acknowledge sana sa attorney, no? Attorney Marvin, welcome. Diri sa aton isa naman kayo isang platuntunan naton sining bulan sang Enero, baka tapusan na ng edisyon sang aton na platuntunan sa Enero. Attorney, mayong hapon. Yes, Bobo Dinis, thank you. Kag mayong hapon si mo sa aton mga followers sa iyong programa Doralex Sedlex sa broadcast kag sa social media. Ang inyong abogado sa Nina welcome sa inyo sang naga-greet sa inyo sang maayong hapon sa inyo tanan. Ang inyong abogado Attorney Marvin Tanyada na mag-alagad sa inyo. Bombo Dennis. Salamat kina Attorney. May ari kita sa mong bisita dito sa studio, Attorney, no? Isa ni ka babaye sa kasambahay. Mga ano sa sing advice, no? Kay Erlene Historia ko siya. Ay nga ton diri nga bisita subong aga trabaho bilang bulig sa isa ka sulod sang balay, no? May ang iya ni amo te mo nang iya ginasirbihan gidabi, no? Natapos ni Attorney nga last month, yes, no? Sining bulan na si Enero, mabalik sa trabaho niya kay nagdaw last week sang December, nagbakasyon siya, bukan sabi, nag-leave siya, puli sila balay, no? Taga Don Salvador Benedicto. Pagbalik niya, away siya kabalik sa patod nga pitsabi nga gusto sing boss niya nga magbalik kahit may mga circumstances na naglanabo, naglain pamatsyagya, mo to, no? Pagbalik niya, away ni sa ginbaton. Mga 9 years na sa gaobra, attorney, no? Wala sa ginbaton, ginpahalinon siya kunabi, hindi siya pagbatonon bilang trabaho. Actually doon nakakita na sila sa labor, attorney, no? May offer ang pinato daw 10,000 ibayad si Yabi,
for the 9 years niya nga kwan nga serbisyo, no? Pamatin tabla digay sa atong bisita diya sa attorney. Mama yung hapon. Sir, maying hapon. Okay, no? Ara sa attorney sa mga pati atong sa pekalinya, no? So mo itong natabo. Nakakit-anay na kamo sa tubangay kamo sa NLRC, ma'am? Oo, sir, nakaatubangay kami, pero ang bata lang. Kag ang nag-offer ang NLRC nga gaan na lang daw ko og daw separation fee nga 10,000. Kag ari ko subong mamangkot kay attorney kung okay na bala. Pila ka katuig nagaserbisyo sila? 9 years kag 2 months. 9 years and 2 months. Amo to nga wala ka kabalik sang natalana nga pizza. Oo. Pagbalik mo, why ka naging baton? Wala na kag wala man ko naka-istorya sa boss ko. Kag daw wala may masyado closure bala kung anong ako kag wala man sila namangkot kag sa kadugay ko wala man ko nila gigaan og second chance. Nga daw sa nasakitan di ko sa part ko. Daw mo na tabi nga gulpi lang hindi kinapagbatonon. Oo nga sa 9 years amo pa man lang nang nagpalpa ko wala amo ginang sala ko nga wala ko nakapabalo nga amo nang natabo sa ako bala nga hindi ko kabalik. Oo. Daw na delayed kami mga pilagid 2 weeks, 1 week. Na mga 5 lang kaadlaw. Oo, sa pizza nga talaga dapat supposed to be balikan December 26. Oo. Nakabalik ka January ano na? January 2. January 2 na tiway na sa ginbato na attorney, no? Wala sa gani kasulod sa balay sing iya nga boss pagbalik ato sa January 2. So ano ang advice ni attorney sa iya kag ining gina-offer nga 10,000? Okay lang ni or sa 9 years nga trabaho abidra attorney? Bobodines, usually mga cases na mga kaso nga aranable sa korte. Ang wala kita na nagakomentar kay base masubjudice bla kita Bobodines, no? Oo. Kaya ra na sa NLRC. Ang aton kag may abogado man siya. Wala ka abogado siya kuno abogado. Ang iya lang gusto attorney mo balaan nga ining gina-offer nga 10,000 sa iya daw okay na malang niabi sa 9 years siya nga pagtrabaho dara anong okay na lang ni or nano may pwede pa siya ka reklamo no? Di amo na gani Bobodines kay man ara na sa kwan mo ara na sa korte bala. Kay may ariglo sila. Kay karon mag intra ko na dira base bala masubjudice ko. Kay actually that is still kwan mo. Amo na nga hindi pa na mapending pa na resolution kay mati ang aton nga bisita hindi pa man siya sigurado kung ang Gmail ang Gmail ya eksakto na mati nga sa uliya magkasam kaso sa din may kudyuda na to preempt kung ano ang resulta sa NLRC. Kaya mati so for as ang is concern niya ang mga kasambahay may laman na sila nga nga lay kag usually kung ano lang dira ang balayran siya mo malay ng kwan ang nabilin ang kung may mga serbisyo siya nga wala bayaran amo lang na ang balayran sa amo yung kwan sa NLRC. Wala tang kabalo Bobodines, no? I would not comment, no? I would not comment, I would not recommend any action. Kaya na sa kwan mo, ra na sa korte. Kunya nga rekomendasyon sa iya, makatuloy sa Papa Pau. Maayo siya bulig sa Pau para nga ang Pau lawyer maka-advise siya sa nagakaigo Bobodines. At least ay ang lawyer is the official counsel nga mag-represent siya sa yang kaso Bobodines. Okay, no? So, hindi na mag-comment kay Tera na may second hearing pa kamo ganun, di ba? Sa no? 29, no? So, siguro depende si mo kung okay ka na sa amount, okay na ba lang, no? Pero kung depende si mo kung daw hindi kaya, siguro makademand ka man nga dugangan o nano dira, no? Para at least may settlement lang ka mo. Hambal attorney, pwede ka to kapabulig sa PAW. Aram na sa tabok sa NLRC sa Hall of Justice.
maipa-office dira, no? Pwede ka nakakadto to buwas o sa to nga maka-refer ka da para may abogado ka man, no? Maka-bulig advice imo, no? So kung amo ng problema mo kung siling makainang baligid to sa akon kung ang 10,000 sakto na, no? Siguro depende man sa imo ya, ma'am, kung sugot ka na o kung negosyar kasi abi nga ti ko pwede dugangan, no? Kay kamo na naman makasettle mo nga ikaw kag ang bata sing boss mo sa inyo yapo kung ma-file ka pagid complaint kidya nga ti may mga benepisyo ko pa nga dapat kwaon imo naman na diretso, no? Pagaring kit iguro madugidugyan naman na kamo hearing sa kwan sa ano ni sa korte, no? So sa attorney depende siya kung batuno niya na kung hindi siya ti depende man sa ilang tubangay nga duway attorney. Yes, Bombo Dennis, ang desisyon na yan ay desisyon ay cannot recommend it for her. Hindi man ta makarekomenda na siya, kaya man tiyara na korte, sa ulihin mabasulan, pataya nga masiling ano kung wala na sa korte, kaya we can give her advice, Bombo Dennis. Kaya kung magkanto siya sa PAO, libre mo na, wala na bayad. Kung hindi siya maka-afford magbayad siya sa abogado, ang PAO iya, may ginasweldohan na sila sa gobyerno para magdipinsa sa mga pigado yung may litigation sa korte, Bobo Dennis. Sa nagkakomentar kita, aral na maglalagay sa NLC, so mo nang bago mo, depende si mo kung batuno mo na. Kung hindi man na sila makapamili to si mo goro, kung nanogid man. Kung masaya ko makakadto ko sa PAO, makapakay ko to advice sa abogado pagidya, kung anong dapat imuon mo. Pero yung gina-offer na depende si mo. Kung batunon mo na or hindi, kung masiling ka na kung maiban ka pagid nga claim, ikuan mo to idusok mo to sa labor nga mo nang gina-claim ko pagid nga benepisyo ko based sa lahi, daw mo na bala. Mas maigit ito makadto ka sa PAO, makapagid advice ko na pwede mo mimo, Ma'am Cheryl. Sige sir, thank you. Okay, daw natagan ka na. Okay, na daw gay bunot kini si Ma'am daw kay musunal bla kay tihig siyempre balanta attorney mo bilang daw labyo man yung work ya, labyo man ganyan mga tao to si obrahan niya, pero kita may mga circumstansya, no? Nga natabo, no? So muna depende si mo, kung matulong mo ng amount, kung hindi depende man si mo. Pos magid kadto ka sa PAO, no? Ngaya ko to bulig. Aram na stabok na sing kwan ilerse. Di ba sa may hold of justice? Na, sige, sir. Pangitaom naman, kat ko din opisina sang PAO, pwede ka ito ka-consult, buwas, o rigdira sa mo gusto. Ma'am? Sige, sir. Kadtuan ko na lang sa Wibes ba? Sige, tayo ko na, ma'am. Okay, datis na nalompawan ka na? Nalompawan, dako gid ang nakakuha, sir. Daw ginagawa to nito kay emosyonal gini kay Mama Be mo, no, so mo nang gusto gid kasi paano bala may makakuha sa sing advice. Salamat kay Mama sa malagit pagkadto mo sa bumbo kag pasalig mo sa aton nga panatuntunan. Salamat gid. Salamat man sir. Okay. Salamat gid attorney. Sige ma'am, no? So mo to mga kabombo naton isa din sa bisita, no? Ti depende na kay Mama na kay tara mga senarse sa medyo hindi na makakomentarya sa aton si attorney Marvin Tanyada. Mayo man na nakati mga auto na to nagapadulong gid attorney nagapangayo sang kuan bala abiso, no? Tes mo lotagan, no? Sa iya lang problema. Sige mama, halong mama. Mapuli patataga kwanto sa attorney mo taga Don Salvador Benedicto, sa may ngagaw siya puli na mo naging isang atis dalong pa sa kagina istorya ko do kay emosyonal da kay mama ang problema niya. So atis paano do ara na sa nakwan, no? Na taga, no? Okay, kadto kita sa pila naton ka mga gin padalaman di sa aton nga pala makutanon sa aton sining nga mga suki sa kahinan di sa Direct Sedles kay mobile number 2552 mayong hapon attorney, mayong hapon Bombo Dennis, mamangkot ako kay attorney. May ara bakanting duta sa amon tupad balay, no? Dugay na bingi na bakante, no? Ang ginhimo namon gintinluan namon ni bakante ka duta, tapos ginpulupat gipat na namon Bombo Dennis ang do payag-payag abi bayob, no? Nga ginapulo pa silungan namon dira. Later on, may nagkadto kuno sila attorney nga nag-claim nga sa tag-iyas ng duta, no? Ang natabo ti nag-istoryahan ay ginparkilahan sila ang duta nabi, no? Do way man masipik ang pamag kon pila.
After pila ka months, wala na sila kuno kabayad sang arkila to sa duta. So ang nagpakilala nga tag iya sang duta, palino na sila. Nga hindi na kamo din magsulod kay wayo ko bayad sa duta. Ati gusto na ko na attorney atong balay-balay, blayo-bayo, gubuon na ko ano mga material. Nagamba ng tag-iya sa duta, nga hindi na pwede, hindi na kamo di kasulod. So pumangkot sa aton sininga pa bisita, pwede lang na attorney nga hindi na namon niya, hindi kami pagsultan nga kwaon to nga mga material sa hayop-hayop nga mo ginapatindog, attorney. Ang ato nga bisita sa ngapon, may gasili nga may bakante nga duta sa tupad balay nila. Yes. Opar nila. Kamalo sa konsinong tag-iya na wala. Late wifi kay amo tawag ganito tulian la ko no kay dudugay naman na bakante wifi sila knowledge sinong tagi sa duta. Amo tawag gitinluan nila gin patinugan sa kayo bayo later on may nagtuhaw nga nag-claim nga iya na da bakante yan na da nga duta. Damo na blang istorya. Okay. Ang nag-claim may pamilyas nga siya gidang tag-iya sa duta. May ara man guro kay ti nagsugutan sa galing nga markila sila babayad galing later on why na kabayad pero nakbulan mo na ipalin sila. Kung may dokumento nga nagapakita nga ang nag-claim tag-iya gisang duta. Kaya ang tag-isang duta na nga titulado may kinamatarong iya magsukot o kung may kinamatarong magsukot o kung kung ano ang imuon niya siya nga duta kaya nga property Bobo Dennis. Ang isa ka tao nga nagpatindog iya bisang struktura sa isa ka duta nga bakante nga iyan na iya risgo Bombodines, no? Nga magpatindog dira, not knowing kung sinong tagiya. Kaya man dapat kung magbago ka magpatindog iya sang improvement o struktura sa isa ka duta, bisan nga makante na sa sanggugay na, imugid na sa hibor roon. Kung ninabla may tagiya o kung wala. Ila binagay ko nina nga titulado ng duta, ining wala ka sa kinamataraw magpatindog na dressing duta bisan madugay na nga bakante na sa Bobo Dennis. Okay. Ti ang ginpatindog to nila nga hiyob-hayob ya kay gusto na kuno gubon to kwaon ang mga material. Ti hindi na to sila pagpasulon, hindi nagambal ko tigiya to kaduta nga hindi na kamo din magsulod okay lang na or pwede naman pamilit nga kwaon to mga material sa nga hiyob-hayob nga ilaging patindog sa sulod attorney. Pwede yan na yung siya nga nagpatindog, pwede na kwaon niya ang mga struktura nga ginpatindog ya dire Bobo Dennis. Okay. Siguro abot kung mag-amo na kita intang iya to ni pasulod sila mo mamagi para sa barangay or magbasib lati magsulod sila karon to hindi sila makasuhan na trespassing. Kay Bobo Dennis wala man sang laye nga nagamando iya sa nagpatindog sang struktura sa isa ka duta nga automatic makadto na sa giya sa duta kung may claim. Okay. Ang sili sang laye nga nagpatindog na sang iya na iya nga gubon. Kwaon niya na, pwede na kwaon ang iya mga struktura. Iya nga paon wala iya sentiling ang struktura kita tindog mo automatic makadto sa giya Bobo Dennis. Okay, no ara sa aton texter no. Mas maayo pa kay guro para sigurado siya kung magkadto sa kagubuon niya nato agi sa barangay no para mapa-record sa black kay wait ka black torneo ba si kon may mag-claim ito ko sa piyak nga nagsulod ka mo din gubaan nyo may kadula ko din gamit pero maayo guro ka torneo kung may barangay no at least may ma-witness nga nakuha nila to sa sulod sa property the same lang sa mga propiedad tong gingamit ng mga material sa pagpatindog na sa ilang payag-payag mo attorney. Yes, Bobo Dennis. Okay, no? Ang sabat no sa imo nga pamangkot. Kay mobile number 2033 mayong hapon attorney Tanyada, mayong hapon Bobo Dennis na ako residente sa isa ka barangay sa may
syudad sang Bago, no? Ako isa ka CARP beneficiary, no? Mga 10 years na akong nagauyat sang titulo, no? Sang akon sining duta gitaloma. Mga duwa man ni kriteria Bombo Dinis, no? Mangkot na ko tanay ka attorney kung pwede ko na ni mabaligya ang akon nga duta. 10 years na ko no attorney, klowa. Pwede na mabaligya sa akon nga utod. Mangkot ko kay attorney, pwede ko na ni mabaligya sa akon utod ang duta nga klowa nga 10 years na sa akon. Attorney, Bombo Dinis, depende na kung ano nakabutan sa titulo. okay. Kaya kung may duha ka klase sa nga aton nga land reform mo, ang isa niya under sa PD 27 nga ginisyo na sa nguna ni President Marcos. Sa panahon ni President Core. So ato na nga tanawon dira mismo sa titulo nga ginakaptan na sa aton bisita sa karong hapon, makita yan na dira. Kung ina wala nga duta, pwede mabaligya after 10 years o kung hindi. Okay. Kaya kung under sa PD 27, hindi na pwede niya mabaligya. Pero kung under sa Republic Act 657, after 10 years, then pwede na niya mabaligya. Inabinigid kung ang makailan na kadugo po Budanis. Okay. So kung monitor niya, be like ining duta pwede mabaligya, no? May ara sang sino ang pwede nga mabaligyaan, may ara na o sa pamilya lang gid or sa pamilya pwede lang naman na saya mabaligya be kung amugi man ng senaryo. Usually Bombo Dinis may kuana mo i-inform mo bla ang DAR. Okay, pabalo ka pa. Kay Mati, ang dari na nag-distribute mo, no? Just a courtesy sa opisina sa DAR, i-inform mo lang na pwede na kasi araman nakabutang sa titulo, after 10 years, pwede mabaligya ang mga propiedad mo Budanis. Okay, so makuha siguro na mapabalo ka to or kadto ko sa opisina sa DAR, no? Pangunsiho ka to, no? Kung anong proseso sa pagbaligya, no, sa imong duta, no, kung dalaw man ang imong nga titulo para makita nila kung anong butang da, anong kondisyon, kung pwede mo gina mabaligya or hindi pa, no, kung kasi mo pwede na baligya, no. Okay, ari pa kayo sa isa pa ginaton ka texter, no, duta man attorney, no. Mayong hapon na Bombo Dinis, mayong hapon na attorney, mangkot lang ko bala, safe bala nga baklon ko ining duta nga ginatanyag sa akon nga suno sa nagbaligya nga ang titulo kay gipagitaan ko sa gipagitaan ko sa attorney sing titulo ang nagbaligya, nagambal ko nung nagbaligya sa iya nga ang titulo gin reconstitute kay ang original ko titulo nadula, so safe lang bala attorney nga baklon ko ning duta kung amo ning siling ang title is gin pa reconstitute sa anong reconstitute to gin kuan liwat titulo kay nadula ko ng original nga titulo, so okay lang attorney, safe lang nung himuon ko attorney. Ka Bombo Dinis, kung balido man ang reconstitution, wala man na problema. Kaya kung reconstitute ang kung reconstitute ang titulo, kasi ang titulo nga ang daan nga titulo hindi makita, pero ang original nga record sa LRA ara nga may nagapakita nga inagata duta titulado. Kaya ang reconstitution iya sa titulo dagi na sa korte. Kung balido man lang ang reconstituted nga title nga titulo, imo i-verify sa Register of Deeds kung inabla naka-register gid man ang reconstituted nga titulo Bombo Dinis. Okay, no, Sara, ikuan mo na i-confirm mo to sa sa Banwanyo o sa Register of Bukwamra, sa duta, no, kung inang titulong reconstituted, no, amo gina siya,
na kay base blate may takabalo attorney kay balo kon subong ti damo man ko asing gimmick base bla kon style malang no. So para masiguro mo gid ipa-clear mo anay kung tsaktogin man na kay base bla kon himo lang or base fake no. Kay kung mag-abon na attorney later on base bla may magtuhaw ya nga tag-iya kag nagauyat kay sing original nga titulo ti balda sa kung nagbaklanay na sila attorney. Yes, ang kwan hindi si Anay saya sa iya nga kwarta kundi mas siguro nga balido ina ang amo nga titulo Bobo Dennis. It involves dako nga amount no ka delikado no. Amo na advice attorney siguro mo na nga ginapakita si mo nga reconstituted title. Original ina sa the same na sa record dito sa kwan sa register o deeds kung amo na to siya amo gina no kung do sigurado ka malang kag dapat siguro nya attorney nagabrigya siya ti mo man ang tagiyas nota kay base bala niya mo para di ka attorney no. Yes, Bobo Dennis, for example, kung reconstituted kung diri man lang na sa Bacolod, di makadto da siya sa korte, mamangkot siya kung ano ina nga kaso ang sa reconstitution. Ewan kung ipa-reconstitute mo Bobo Dennis ang duta, ma-file ka gina sa petition sa korte. Kaya may record ng korte, kung ano nga korte na ang nag-issue sa reconstitution of title. Kaya ang korte ma-order na sa register of deeds nga i-reconstitute ang amo na ang titulo sa amo na particular na propriedad Bobo Dennis. Titakto na no. Goros korte i-declare mo din na dula di na makita or nasunog no during sa amo ni no. Para tis ma-prove mo sa korte nga ang original mo nga kakopya si mga titulo iti iwain mo na no bangod na mo yung tabo nga mo nang gaan kaliwat sing bag-ong nga title no. So, siguro lang no magtransaction kay ti mabulabudlay kay mobile number 4120 mangkot ako attorney no mayong hapon Bobo Dennis mangkot ako kay attorney ako bakal sang salakyan di pasahe nga salakyan no nga may frankisa Bobo Dennis no ginbakal ko ini sa utod sang tag-iya sang salakyan no busingon ang ngalan sa salakyan attorney kay nga ngalan sang franchise hindi iya ngalan sa nagbaligya siya utod lang sabi no naghambal man sang ginsugo sa kuno ka utod yang ibaligya ang salakyan kay utod to sa Mindanao no. So anong himuon ko attorney kay dodwa man ko kay iyaman ni kautod ya salakyan kay ngalan sa resto ko sa prangkisa ya kautod attorney anong himuon ko ang Bobo Dennis klarohon ta ang salakyan ginabaligya nga ton nga bisita amo ang mabakal kaya ang utod ang mabaligya. Kung kung man lang napakitaan sa special power of attorney. Okay. Nga halin sa tagiya, nga inang utod pwede makabaligya Bobo Dennis. Okay ra, pakitaan mo sa SPA, no? Nga ginatagaan sa authority sa utod, nga siya authorized nga mag-transaction ibaligya ina sa salakyan. Sakto na kay Odok budlay man mo nga ngalan sa salakyan, restro, iya sing utod, ngalan sa franchise, iya man sang utod, pula yung nagabaligya. So muna na, mobile number 43, pangitaan na kuno SPA, no? Anang utod nga baligya sa imo salakyan, nga ginatagaan sa autoridad, no? Nga mag-transact o imbiyap sa ibaligya ang nasambit ya nga salakyan, no? Arepagid kay sapagid ka pamangkot, di ba? Kay mobile number 76112 mayong hapon attorney mayong hapon Bobo Dennis no may gusto lang ko tani klaro bala naligado na pamangkot na okay
nagseparar na kami sang akon nga bana. Umot kinapa nagseparar sila, no? Kay subong ang akon nga bata nga duha ka bilog ari sa akon attorney. Ang babae ni ko pamangkot. Tapos ang akon nga bana sa nabalaan ko, daw may ginaupod-upod naman sa gani. Pero ang amon bata subong is minor pa. Pwede ko ka pangayo sa iya sa nga financial assistance para sa amon duwa ka mga minor nga bata. O, attorney? Bobo Dines, hindi lang financial assistance kundi suporta agad. Ang nga bana may legal nga obligasyon nga suportahan ang iya mga kabataan nga minor de edad. Bobo Dines. So, pwede siya maka-file sa kaso o masulat siya na sa bana niya. Okay. Masulat siya sa bana niya nga pangayo sa suporta sa iya duha ka bata nga minor de edad, Bobo Dines. Kung hindi magatag iya nga bana, then kadto siya sa PAW o sa Women's Desk, mangayo sa assistance para nga maka-file siya sa kaso kontra sa iya nga bana for support, Bobo Dines. Araw, apat ko mo sana sulatan, sulat ka ito ni. Tapos yung isa gapon, kadto sa sa women's WCPD para makapal ka sa complaint para magaan sa suporta ang imo sining duwa ka mga minor nga bata, no? So kung minor nga bata, pero kung attorney may instansya nga legal age na yang bata, no? Still masiling ka legal age 18. Puti balat attorney mag-edad ka sa 8. Mas gaskwila pa na mo, estudyante pa na. So still makahatag or makademand gyapon sa financial support ang asawa despite nga illegal age sabi ang bata for the kainano na sa eskwela sa isa ka bata, attorney. Yes, Bobo Dines. For example, ang bata 19 anyos na pero ga eskwela pa. Still under control ang mga ganikanan. Obligado pa na sila nga magsuporta sa mga bata, Bobo Denius. Despite the fact na inang bata minor de edad na, Bobo Denius. Okay, no? Basta may kinanong mo sa gapon, need pa sa suporta, no? Sa isa iyak amay, no? Especially financial support, no? Okay, ari ka pa dito sa napamangkot. Okay, mobile number, i-text na tayo matawang pamangkot ni mobile number 3821 Bumbo Dennis, no? 3821 no? Mga kotlo ka attorney, no? Kapag ulang batian ng isa dito sa bisita ang kasambahay, ako isa man ka kasambahay, may mga kotlo ko kay attorney kung sa isa ka kasambahay, naman, pila ka, okay, mangkot sa attorney, kuno bilang isa ka kasambahay, sa isa ka tuig, pila ka adlaw ang gimahatag nga leave, no, sa ila, gano'n, subong kasambahay ka, required man sa kasambahay lo nga may day off every week, no, amo na. So, pila yan, may idea ka, attorney, kung sa isa ka tuig, pila ka adlaw ang ginatag nga leave, o may leave gimana, abay sa aton kasambahay lo subong, attorney? Bumbo Dines, ang sa isa ka semana, kundi may day off ginaya sa kadlaw. Isa kadlaw sa isa semana, bali siya 6 days a week lang na ang trabaho sa kasambahay. Pagka may isa na kadlaw, pilian niya kung ano nga daw ang gusto niya i-off niya. Binagay ko nila for example, for religious reason, ay nga amo na iatagan na sa sing-off sa mo na nga daw, naging pili sa nga mo kasabay, Bumbo Dennis. So sa isa ka bulan, kapat ba na siya magkuhan, 4 ka semana sa isang bulan, kapat man siya mag-day off, Bumbo Dennis.
Okay. Cover na sila sa mga like ining mga like sa ato na sa private employee ta na may ara kita yang leave mo sa isa ka tuig gabi may 15 days leave ka gida na with pay. Ini makasambahay may ara despite nga may day off man sila duway ko ni diya may ara gid man sila yang pwede sila ka leave sa isa ka tuig for 5 days or ano abi attorney. Usually, kung mag-leave na sila without pay na, kung magsugot man lang yung ilang amo, magbakasyon sila isang simana, pero without pay na bubudanis. Okay, hindi isa priyo sila like sa iba niya private company nga ti miyara gidya mo nga may patinsing na siya ka sa tuig nga may 10 days leave with pay, no? Daw mo na sa sambay daw wala ina sila ya masinintang despite sa bagay ito may day off man sila sa kasmana, no? Pudo wala sila singa mo sila nga kwa, no? Mo sining pamangkot, no? Ari pagido kay mobile number 2593 mayong hapon Bombo Dinis ako nagobra sa isang bottling company, no? There is Bacolod, no? Then kuan kami nang daw contractual kami Bombo Dinis, no? O galing last lang December ano man sing last December supposed to be December tani matapos ang amon nga nga kontrata, no? O galing November pa lang wala na kami gintagaan obra, no? Wala na kami gipabalik sa amon nga ginaobrahan sa nga bottling company, ay kay agency sa gali. Ang gambal sa agency nga diri ka na lang anay ma-duty sa opisina sa bilog nga bulan sang Disyembre, no? Okay lang na attorney. Kay tayong iya nga agency sa gali mo. So dagin na paobra siya kuno sa bottling company nga supposed to be kontrata na dito until December. November pa lang wala na siya ipabalik, inabalaan siya sa agency niya nga dahil na siya ma-duty sa opisina sa agency nila. Okay lang ako na attorney? Hindi ko maintindihan Bobo Dennis. Sa din siya obra sa opisina? Okay. Actually, agency ini siya, no? Agency blaga pang deploy sa mga tao bla, ha? Like mga janitorial services, agency ni siya guro. Dito sila ko naging deploy ang ila kontrata nga napirmahan sa agency nila nga dito sila maobra sa isa ka bottling company. Damo na until December, last December abi. O galing November pa lang ginabalan siya sa ilang agency nga hindi ka na ito mag-report sa ginobrahan mo nga bottling company, di ka na lang ma-duty sa opisina sa agency, abi opisina bla agency yang ginatangakwan nga nadasalin, na sang bilog nga Disyembre da na siya nag-obra, why not sagin pabalik sa bottling o sa kwan abi sa ano to sa bottling company to. Ti pa man ko siya pwede lang na kaya kontrata ginobrahan nga dapat dito siya ma-duty until December. Puti November manog-end sa November nga balance siya nga bilog nga December, di ka na ma-duty sa opisina naton. Di ka na ito mag-duty sa bottling company. Di pa man ko siya okay lang na attorney? Yes, Bombo Dennis, kay mga ang kung under agency kang imo nga amo agency mo. Yes, oo. Hindi kayang kumpanya nga ginasaynan mo. Kaya kumpanya yang ginasaynan mo kung hindi siya gusto yung matunon kasi ila kumpanya, di persado iyang imo nga agency magpangita kung di ka masaylo. Correct. Kasi kung wala ka sayluhan, it's either i-terminate ka or wala, ginpaobra siya sa opisina sa agency. Kaya wala man na kaso yung Bombo Dennis as long as she is paid or he is paid isang ginatawag na legal minimum wage. Legal minimum wage
minimum wage rate, Bobo Dennis. Okay, no, okay man lang ako, no, importante, at least 6 months mo natapos man, no, kay ara ka madaging pobra sa agency niyo sa opisina, no, wala mo na problema, kung ano guro tong imo nga kontrata nga sweldo, mo managapon ang sweldo, no, kung awat taon na yung kontrata tong sweldo sa ginobra, gibatling ka pa ni, kung ginbalik di sa opisina, the same na nagapon ng sweldo, ya batunon, di ba, the same na nagapon nga rate. Yes, ang rate, for example, usually sa mga sa agency mo dito, sa bayran ay na-drop, minimum wage man lang mo. Mo managapon yung sweldo, kung minimum wage. Say, for example, kung ang iyat na sweldo sa PIAC, 7,000, terminate to siya, kagin ko alam siya sa iya yung agency sa minimum wage, wala man na mo dinis problema. Yes, no. Kailan na basta walang kwana, hindi lang mag-nubo at sa yung kasunod magyapon ng imo kontrata nga pirmahan mo sa imo nga agency. Okay? Daw lang na tiyempo nato na attorney. Kita na ita next Sunday, Pebrero na. Ito ko dasig lang sa mga inadlaw na attorney. Yes, Bombo Dinis, no? Sabi mo madamong salamat sa aton mga followers sa broadcast sa social media, manidin Dr. Prado, kag ang aton mga sokya, si Sergio Pacifico, Sergio Subido, Pastor Aros, na pamati mo sa aton suong, si Pastor Rosista, mga Loston family, mayong hapon sa inyo tanan. Madamo nga salamat ang inyong abogado sa kanina na Atty. Marvin Tanyada nagasaling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Salamat kay Atty. Marvin Tanyada, si Mama Rilin Dr. Gambalyo sa amo niya 2 years, 14 days na nga leave ni Guro plus 2 days nga holiday with pay. Galing dire niya sa Hong Kong. At ako na sa Hong Kong with airplane ticket pa ko no round trip pati mayo to yan. Kasi bagay tilayin mo ito yung labor laws ang kwan mo sa aton mga workers naton sa Hong Kong. Mayo na, natis namin niya nga pan nga benepisyo para sa aton nga mga kasambahay nga nag-obra sa Hong Kong o sa iban pa nga bahay niya sa kalibutan. Alang na tiyempo naton, sila po palagay siya patutunan Duralex and Lex, ang bahay na kumasumasunod nga programa, Dr. Bombo, po siya kay Bombo Faith Il Siario. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig, kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong. Kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sininga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto, alas 1 minuto na ang nakaligad sa alas 3 ng hapon. Mayong hapon, Negros Occidental, Bacolod, Negros Island Region, Western Visayas, kagabugos na Pilipinas, kung sa diin man, malabutan sa aton nga pagwaragwaga. So, adlaw kita subong sa Domingo, pet sa 25 tuig 2026. Welcome diri sa aton nga programa kada Domingo ang Dr. Bombo. Inyo mabatian man sa 630 kHz sa dilisuan sa inyong mga radyo kag mahimo man nga malantaw sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga Domingo aton istoryahan ang common, benign o non-cancerous skin lesions kaupod kay Dr. Maria Rosario M. Eusebio, Fellow of the Philippine Dermatological Society. So aton inistoryahan subong nga hapon kag ara na sa piyak nga linya si Dr. Eusebio agud nga kita ang ido karon kung ano ang mga common bala nga nagatubo nga mga skin lesions sa aton nga panit kag hindi ini cancerous. So Doc, Eusebio, good afternoon. Welcome diri sa aton nga programa ang Dr. Bombo. Kaupod nimo si Bombo Glory Faith El Shario. Mayong hapon, Doc. Good afternoon. Yung hapon, Bombo Glory Faith. Good afternoon to everyone. Aton nga di Enero subong bag-ong tuig. So ato naman istoryahan ang mga pila sa mga topiko naton ang para sa education campaign sa aton nga skin diseases. So ano Doc ang benign skin lesions so kung non-cancerous skin lesions, Doc? Maayong hapon sa tanan, maayong hapon to everyone at Happy New Year also. Subong ang aton gid na istoryahan ay tungkol sa aton na benign or mga non-cancer skin lesions na common na nakikita namon sa among clinic at common na ang mga pasyente or ang mga tao gustong magkadto para ipamangkot kung ano na siya.
So, Bombo Faith, if you allow me, okay lang ba ako mag-share ng akong slide? Yes, Doc. Sige. Well, Okay, Doc. start sharing. Okay. Lapit na lang. Okay, Doc. Start na. So, I'm gonna go to my... Sige. Okay. So, samtang agin na plus start. Okay, sige, Doc. Go ahead, Doc, sa atin nga education campaign. Sige, salamat. Salamat for actually, thank you very much, Bombo, for the whole year of 2025 na ginhatagan nyo kami ng tiyempo para magkaroon ng campaign, no? Ang Philippine Dermatological Society para mapabalo Okay, sa Doc. aton pamuluyo ang aton gid na mga skin lesions. Okay, so maayong hapon liwat, masugod ko sa aton gid na benign skin growths or benign skin lesions. Ang pinakauna at common na ginakato ng mga tao sa clinic or mga patients sa aton na clinic namin mga dermatologists, no, from the PDS would be yung ginatawag nato na pigmented moles or ang tawag na sa medical term nevus, pigmented nevus or melanocytic nevus or nevi pag plural, no? So ito ay nakikita sa aton na panit, ito ay tungod sa clusters ng mga melanocytes na siya, may localized clustering ng melanocytes. So, ang melanocytes natin ay siya ang cells na naghahatag ng melanin. Sa aton gid na mga moles or alum, no, sa Ilonggo, ang atong gid na melanocytes ga-cluster sila together or ga-group together to form what we call melanocytic nevus. At sila ay ginakategorya depende sa skin level involvement kag depende kung ito ba ay acquired or congenital. So, meron tayong mga congenital nevus na makikita at birth or shortly after birth or within infancy, and after that, siya na yung ating mga acquired na melanocytic nevus na we can have it all throughout, more commonly, all throughout our childhood, adulthood, at pwede rin na mga 30s at 40s pwede pang magkaroon. So, importante na magkaroon tayo ng mole check, no? Tungod sa, so, congenital nevus makikita natin in 1 to 3% of babies at yung mga common acquired nevus or alum ay mga benign na hindi cancerous na moles na nagagwa, no, when we become children as well as going through adulthood. But what's important na gusto namin ipabalo sa aton pamaluyo ay may ara kita mga danger signs ng moles na pwede gid na warning signs na ipapakita natin kung ito ay makikita natin sa ato ng mga moles, especially yung gulpi na mga nagtubo na moles, So, ito yung mga types of moles natin or typical moles na gusto natin na ito ang characteristic ng atong alum. Una, siya ay symmetrical, meaning ang atong gid na alum ay kung kiharon mo sa tunga, parehas lang ang itsura niya sa pihak na tunga. Dason ang color, pinakamaganda, yung confluent siya, isa lang ang kulay niya. So, Okay. A, B, C, D, sorry, I skipped B. Yung B, border. Yung border naman, maganda, regular yung border. Waay mga nag-jutting out, o yung tinatawag namin pseudopods, o mga parang extra na mga nagagwa sa imo alum. Isang kulay lang, or yung kulay niya, so una mong nakita, hindi nagbabago or hindi gulpi, nagbago. And then, ang D, yung diameter. Kung ito ay less than 5 millimeters, okay siya, more than 6 millimeters, gusto rin natin ipatanaw ito. At yung E, yung evolution. Ang pagkakaroon ng pagbabago ng isang alum, nagulpi, nagdugo, nagpilas, hindi mag-ayo, gulpi, nag-elevate siya, no? Or more elevated than it was before. Siyempre gusto natin din ipakita, no? Para makasigurado na we are not missing out on possible development of skin cancer. Okay, Doc. So, ang next slide natin, would be really just showing the alum na pwede nating makita, no? Ang alum natin, pwedeng ito lang siya. Ang iban, ka-color lang ng ato na skin, pero elevated, depending kasi yan sa kung diin nag-cluster yung melanocytes natin. Kung lang siya sa second layer, hindi natin siya makikita sa first layer. So, it will come out as parang flesh-colored mole.
the sun. So, ano gid ang aton gid na pinaka-important no na possible na factor na pwedeng maka-apekto rin sa atong alon aside from a genetic tendency would always be ang aton gid na araw. Sun protection, ma-avoid kita ng sun between 9 kay sa init subong sa una 10 to 3 ginahambal ko sa patients kung pwede between 9 to 4 mas strict tayo na kung indoors lang kita. And then when we apply sunblock, of course, a mineral sunscreen that would also give you protection from visible light is also okay. SPF 30, PA+++. Best na ito ay gina-apply 30 minutes before going out. And if you're really going to be under the sun for long periods of time, then it's best really that we apply it at least every 2 hours, no? And then protective clothes, tapos ang atong gid na sunglasses. Of course, uso na rin naman ang kalo, na mga dalago na kalo na nakikita natin diri sa aton gid sa Pilipinas na mga nagalakat na tao, mas maganda talaga. And kung may makita kita na warning signs, definitely dermatology consult is necessary. And then if kinlanlan, bas kinlanlan magkuha ng sample ng alum natin para makasigurado na waay gid kita makulbaan. Okay, Doc. Tapos, yung next natin, ito, common rin dito sa atin, sa Pilipinas, although of course, mas common sa mga fair-skinned individuals, na ang freckles, no? Benign siya na freckles, na because tungod sa sun exposure at genetic tendency man, na nakikita natin sa mga tao na magkaroon ng flat, na brown, or tan-colored na discoloration ng skin na mas nagagrabe siya during summertime and then kung medyo rainy season, naglalighten pero kisa ara man gihapon. So, ang important treatment is optional. Importante rin na makita if there are changes but generally, ang aton aphids or ang aton freckles, hindi gid siya cancerous, no? Okay, Doc. So optional din ang treatment. Of course, sunblock and for those na gusto gid na ipalighten ito, mag-consult para hindi mga over-the-counter na instead na maayo, ang iba nasusunog pa ang guya. So, we wanna make sure that they're given proper advice. Okay, Doc. So, ito, very common to. Damo ko nakikita sa clinic. Ito yung ginatawag na dermatosa papillosa nigra. Makadto ang isa ka person sa clinic, dason mahambal sila warts, no? Pag ginhambal kasi warts, ambot silingon, no, sa medical term, ito ay virally infected, no? Yun yung tinatawag na viral warts or kalunggo. Hindi sila kalunggo, ha? Hindi sila kalunggo. These are just really benign na skin growths or mga gaming na skin tags, no? Na nakikita naton sa aton gid na mga pasyente, most common sa face, sa neck, ang iban biskan sa lawas, may ara, sa likod, may ara man, no? At ito ay hindi siya emergency, but most of the time, people will come in because of cosmetically, hindi sila na maayo sa idatanaw ang pag-grow nito. So we can do also something, although hindi emergency, and treatment is always optional kung gusto nila ipakuha or hindi. Usually, electrocautery and curettage are done, no, para diri. And usually, very common din ito among Asian and among African-American descent, no. So, damo na may araat ang iban, makikita mo pag nagdusong, no, or may hormonal change, or sa pamilya, may ara din, although it's supposedly sporadic, meaning hindi siya talaga genetic, but may aragid na, may aragid na iba na ang magbulutod o magmama, magpapa, may ara. Okay. So, ang pinakasikat na Amerikano na may arang ganito is Morgan Freeman, that they even call this a Morgan Freeman skin problem or skin disease. Okay. Ito na dermatosis papillosa nigra na ginahambal nila na pwede silang konektado is what we call seborrheic keratosis. Yung seborrheic keratosis would be very common among the elderly, although it can happen even early adulthood, very common among the elderly. Siya ay rough, isa lain ang color, tapos mas dako siya sa mga DPNs naton, no? At ito ay pwedeng dugay na ara sa ato na panit, na wala changes, na hindi rin siya, ang appearance niya daw stuck on the skin lang, ang iban pagani ginahambal na, ito daw, kiss na nakakasya on its own, and then after so many weeks, ara naman siya. So it can be actually what we call seborrheic keratosis, and we would see it also on the scalp,
on the face, on the neck, and but also common on the arms and the torso. Okay. So, ang pinaka-problema is if we try to take it out, ang irritation natin. Siyempre, we don't like any irritation or secondary infection that has to be treated aside from treating also yung seborrheic keratosis natin. And then, if you have any questions, you can interrupt me anytime, ha? Bombo Faith, anytime na may question. So, ito rin, common siya na nakikita sa extremities naman, meaning sa legs at saka sa arms natin, na all of a sudden may arang pinkish or brownish na medyo tiga, na nagtubo, na nakikita sa panit, no? Na waita kabalo kisa nga natabo, but sa mga studies, commonly, nakikita nila ito tungod sa after gid, hindi tungod, kundi after may injury ang skin. So, ang tawag natin dyan ay dermatofibroma. As sa subong, yung kanyang specific mechanism, we don't know why it happens, but ang theory is because of a possible trauma sa skin, be it a bug, be it a burn, no? Nagkakaroon ng parang fibrosis or scarring sa dalom, no? Sa secondary ng skin, and then nagkakaroon tayo ng ginatawag na dermatofibroma. So kaming mga dermatologists, may secret kami on how to actually try to diagnose that. And we pinch the skin, no? And if it has a pinch sign, meaning magluhob siya, no? Ayan yung parang amon gid na sign na dermatofibroma siya, na hindi ka pulbaan, no? Na ma-assure mo yung pasyente na hindi siya malignant. And then, meron na kasubong, no? For the past so many years, meron tayong extra procedure na ginatawag na dermoscopy. It's actually a non-invasive procedure. You just use a dermoscope, ang instrument na ginausar for dermoscopy, for us to see more magnified features of a certain skin lesion. And that would help a dermatologist in trying to see whether we have changes leading to a pre-malignant or malignant lesion. So, a pre-malignant or malignant lesion. So, it's really a big help, no? So, if it can stay on the skin, dermatofibromas can stay on the skin for a long time, no? And if it's not bothersome to the patient, then really no treatment is needed. Or if you want, pwede rin is-surgically pakuha gid, no? And then, so ito yung pinch sign, nakikita natin sa ating screen. Yung next naman is what we call, hindi ko kabalo kung nakikita. Ayan, sorry, mas nakikita. What we call sebaceous gland hyperplasia. Damo rin this, di ba? Damo rin sa aton na may arang diri sa Pilipinas na may sa mga Pilipino na may amo na. So ito is just really an overgrowth of our oil gland. So as we grow older, there are people who medyo may oily skin, pwede gid na genetics also, changes in hormones, nagkakaroon ng gulpi na pagdako ng ato na sebaceous gland or oil gland, no? Since ang aton gid na oil gland, nakapalibot siya sa aton gid na hair follicle or ana siya sa aton na hair follicle, samtang gadako ang aton gid na oil gland, nagkakaroon ng parang donut sign, nagkakaroon ng parang umbilication sa tunga where the hair follicle is. So naganda ko ang ato na oil gland. And it's also something that's benign. It's something na hindi na waay kabatsag ang ating mga pasyente of anything. Of course, unless kution, itry sunugon on their own, that can actually introduce ang aton gid na secondary infection. Okay. But otherwise, wala siya dabot sa cholesterol din naton, no? So it has nothing to do with the level of cholesterol that we have. That's a different type of skin lesion, which unfortunately I will not be able to discuss now. But then, itong sebaceous gland hyperplasia ay ang pagdako ng aton gid na oil gland. Okay? Okay. Common rin sa guya. Common rin sa aton gid na elderly patients. Okay. Yung next natin, yung milia. So, ano yung milia? Yung milia, kisa nakikita rin natin sa mga babies, ito ay yung mga small na mga whitish bumps on the skin. We can see it on the face. We can see it on other areas where there's trauma. No? Wala rin nababatsagan. Pero kisa, hindi lang sila maayo tan-awon, kisa gadamo. But it would really be dependent on the person if they want it taken out or not.
So ang rason ng may Arachidamilia is because there's an abnormal shedding or there's an alteration in how the skin differentiates kung paano i-produce ang atong skin cells na nakakaroon ng accumulation ng aton na oil and keratin sa aton gid na skin, no? And ito yung different types of milia. Yun na nga, as mentioned earlier, meron tayong neonatal milia that can actually be resolved even spontaneously, biskan wala bulong. May aral naman tayo na primary milia na magwa lang siya, pero wait kabulong nga ang tabo, but it's still benign. Okay. Yung secondary milia naman, ito yung mga milia after a burn or injury or parang skin inflammation, that sometimes there are people na pag nag-heal, instead of panit lang na nag-itom or nagputi or parehas lang sa normal color natin, nagkakaroon kita ng milia formation. Meron rin, may ara man kita na cosmetic milia, kisa that the pores get a bit more clogged, no, because of things that we use, and then what happens is we would be forming milia on our skin also. Okay. So, yung next natin is what we call an epidermoid cyst. Yung epidermoid cyst ay isang type ng cyst na may ara siya capsule or sac sa dalom ng ato na skin. Pero kung tanawon mo, abi mo, macro blackhead. Baw, dako lang siya na blackhead. Ti, mapaklining lang ko, ti, makuha na siya. Ti nga, adok nagbalik. Kay tungod, sa may ara siya capsule or sac, na nagkaroon din ng pagkakaroon ng hindi maayon na paghimo ng skin cells naton, na instead na magwa lang siya na normal sa aton skin, nagkakaroon ng pagtipon ng ginatawag nating keratin o yung protein na ginahimo ng aton na skin at nagkakaroon ng pagtingob sa sulod. So, no matter how much you try to pinch it out or take it out, which we actually don't advise because of secondary infection, what happens is they come back because ara man gihapon yung sac, no? Ara man gihapon yung kung diin gina-produce ang aton gid na keratin. Na possibility na kung mapuno na siya, that's why some people or some patients come into the clinic because it's red or painful, because yung sakis pwede siya mag-rupture. And when it ruptures, it actually gives inflammation around the skin, and most likely kung manipulate also, if it's been manipulated, then we should also make sure that it doesn't have any secondary bacterial infection that has to be treated. So the secondary bacteria, when it's treated, it doesn't take away the cyst. What it takes away would only be the infection na upod ng cyst. So the cyst will remain. So ang pinakamaayo kung gusto siya ipakuha is what we call yung excision. Kukuhain siya, upod talaga ang sac. Kaya kung may mabilin man, then that may be also a cause of recurrence kung may arang mabili na capsule or sac. So, yun yung important na hindi i-manipulate. Kaya kung i-manipulate pa, kasi mas ayawan pang kuhaon man ang sac, no? Pag, when we makadesider na ipakuha siya. Pero benign siya. Yes. Balik kung ano siya, meaning kung i-manipulate mo siya, amo ni ang ginatawag sa Ilonggo, ginapusa siya sa Ilonggo. Oo, ginapusa or gina-prick na ginatilawan na kay kita mo yung usual na may ara sila parang maliit na punctum na opening. So when you press it, para siyang cheesy na material, tapos may smell, no? May smell. So this when the keratin comes out, of course, you would see naman there's really flattening. And you leave the capsule or the sac, no, na ara man sa sulod ng skin and hindi man maayo ang paghimo ng skin cells, then talagang magre-recur ang aton gid na epidermoid cyst. And then, because of the manipulation pa, then you can actually develop what you call mga micro tears or micronicks. Hindi nato nakikita na mga pila sa panit natin, itong gina-press-press natin, ma-invite pa sila ng infection and commonly bacterial infection. That's why nagkakaroon siya pa aside from the inflammation brought about
by a possible rupture of the cyst, it can also be a secondary bacterial infection. Okay. So, Doc, bali, kung, di ba, na ano na nila, napusa na to nila, matubo siya liwat sa the same spot nga gintubuan sini, or pwede siya maglapta sa ibang parts ng imo nga panit? Hindi naman. Maglapta in a sense that if you're prone to it, you can have other epidermoid cysts on other parts of your skin. But to say that it infected your skin, the epidermoid cyst is not an infection. Tungkol sa naglapta ang content niya sa pagpusa, hindi kid. Hindi naman, hindi kid. Sige. Pero, gina-discourage siya because gani basi ma-infect. So, it's going to be another problem on top of our epidermoid cyst. Okay, Doc. Sige, Doc. Okay, next slide tayo. Yes, Doc. Sige. Next slide natin. Ito yung syringoma. Kung kanina, may ara kita overgrowth ng aton gid na oil gland, ito naman is the overactivity of our sweat glands, no? Ito ay tumors na benign, no, ng aton gid na sweat glands or eccrine glands, or kung diin gahalin ng aton na balhas, no? It can be sporadic, meaning wala sa pamilya mo may ara, pero ikaw may ara, but may ara namang iba na makikita ako na si mama, ang utod, ang bata, may ara, no? So, common rin siya so, it can be sporadic, it's common around the eyes, you can also see it on the face, no? But there would also be some that would have it on the neck and sometimes really on the back, which we call eruptive syringoma. Okay. So and then about 20 to 30% of individuals with Down syndrome, very common na may ara rin sila nito. Okay. No? So, ito siya. So, ito yung one of those na eruptive na syringoma that you would have it on the neck. I've seen even as young, I remember teenagers meron sa back, no, ng eruptive syringoma. And unfortunately, meron na tayo. Of course, there is no prevention for this because no doctor can predict whether a patient would have syringoma or not. But of course, proper skincare is always encouraged, moisturizing. But will it prevent syringoma from coming out? They won't, no, but at least it will give an environment of skin that's not going to be prone to more irritation if you have the syringoma. The more common that we do is we actually do cautery on the skin, but then kilanlan i-cautery mo lang siya up to the surface. Remember, ang aton gid na syringoma ay tumor ng sweat gland. At ang sweat gland natin ay ara sa second layer ng skin. So, hindi mo pwede lagson ang syringoma ng cautery as a second layer because of the possibility of scars. So, hindi mo rin gusto yan, di ba? So, may ara kita laser, no, na pwede gid, or radio frequency ang tawag dyan, na insulated yung tip na parang very fine na ilalagay mo sa ibubutang dito sa aton gid na sweat gland to hopefully try to stop it from overgrowing and pwede siya hopefully na less chances of recurrence at less traumatic sa surrounding skin area. Okay. So, optional din ang treatment kasi hindi rin naman siya harmful sa ating general health. Okay. And then, okay. This is my picture. Ako yan. Cherry angioma. So, yung cherry angioma, may ara man kuda, no? Benign rin siya, red papillus. Kung ang ato na oil gland, yung sebaceous gland hyperplasia, overgrowth ng ating oil gland, ang syringoma ng aton gid na sweat gland, ito would be increased differentiation ng ating blood vessel, particularly yung capillaries at saka yung venules natin. Okay. Na, kisa rin, nag-increase as we grow older, no? Kisa ay nakabulungan na tabo, may genetic tendency lang, at usually, ara lang siya na hindi rin siya painful. Hindi rin siya painful. Ara lang siya But of course, kung may, katulad ng siling natin, kung bago na growth, dasig
dasig na grow, tapos yung ABCDE natin, maging observant din tayo para kung kailangan magpatanaw, ipatanaw kung may mga changes na hindi tayo sure kung ito ba ay benign or pre-malignant or malignant. But generally, cherry angiomas are benign, reddish bumps on the skin, found anywhere also, more common in the elderly, na wala ka rin namang mababatsagan na pain or itchiness. Then, okay. So, a venous lake naman also is proliferation, or ang aton gid naman na, pag-dilate ng blood vessel natin, more common sa lips, no? Parang bluish na papule, na soft, na pag pinrest mo, madula siya, kay nadula yung ating, parang nag-press mo yung dilated na vessel, tapos madula, and then pag gin-release mo, ara naman siya. So, associated with aging and sun exposure, treatment also is optional, but I would prefer that my patients actually wear lip balms na may SPF, because we already have those available in the market, no? And so that you're always protected. But also, any changes, no? Pakita lang, no? So this is an example of a venous lake, very common on the lips nato. Okay, Doc. Benign din siya. Okay. So, ito naman yung keloids at saka hypertrophic scars. So, kung kita ay ma-injure, lain-lain ang aton gid na pag-respond to injury. So, ang hypertrophic scar ay ang pagkakaroon ng exaggeration ng ating healing tissue na magsistay within the border of your original injury. Isa ka piso. So, ang man gihapon, pag nag-grow siya na medyo nag-elevate at exaggeration ng healing tissue, it will stay within that 1 peso size. Okay, Doc. Pero, ang keloid would be the exaggeration of your healing tissue that goes beyond the original size of injury or inflammation. And this is a genetic tendency. The incidence increases with aging. Usually, hypertrophic scars, hindi siya masyado painful or itchy. But for keloids, the patients can come in because of complaints of itchiness or pain, no? Even if they're not infected. So this is a common hypertrophic scar, no? Within that injury lang, that line of injury. And then, ang keloids this is an example of a keloid na sa vaccine area. Remember, needle lang ang ginusar, no? For for vaccination. But then, usually, ang keloids would be bigger than that pinpoint injection site, no? So, siya yan. Okay. So, ito yung ating facts, exaggeration ng scar tissue. Tapos sila ay raised, rubbery, shiny because of injury, and it can actually be painful. Okay. And these are the causes of ang aton gid na keloids. And of course, there's a genetic tendency or genetic predisposition. So, may keloid sa pamilya, pwede rin magka-keloid, and it increases with age. As we grow older, the incidence of keloids increases also. And trauma, of course, or injury or trauma or inflammation to the skin also, of course, can be that's the inciting factor or the trigger factor. Na mga benign skin lesions. Lapit na lang matapos. So, ano yung warts, no? Lain yung DPNs kanina, yung dermatosis papulosa nigra. Ang warts are growths caused by the human papilloma virus. So, sa Ilonggo, siya ay kalonggo. No? Siya ay kalonggo, no? So, ang mga kalonggo can also be found anywhere, no? At ito ay pwedeng tungod sa skin-to-skin contact. Pwede siyang tungod sa may mga things that are nauyatan ng isang tao na may virus na pwede mo rin makuha. Sharing of personal items, pwede rin siya, no? So, ano yung mga benign yan? Hindi nagiging cancer. Oh, sorry. Ano yung mga types ng kalunggo? No, may kalunggo na makikita natin sa palms kag sa soles o yung palmoplantar. May makikita tayo na kalunggo na aras aton gid na kuko
at under the kuko, yung subungual and periungual. May common warts tayo na makikita anywhere on the body. May ara tayong genital warts na sexually transmitted. May ara kita plana or flat warts na flat lang siya, a little pinkish or brownish or tan-colored, pero a patient can actually come in with even hundreds of them, 50, 60, 100, pwede din, no? So, it's also contagious, no? And ang general rule sa mga kabataan, kung mabasahan natin ang mga articles, ang warts, biskan mo ay treatment, madula. No? Okay. They can resolve spontaneously. Usually, kung mga kids, they could actually go within a year or two. No? Usually 2 years observation before talaga treatment. But then sometimes, it's so bothersome, painful, no, na especially sa feet or sa mga fingers, or kids get bullied or people get bullied because of what they see on the skin. So some opt for treatment. So there's treatment, medical, apply medication, or there's also cautery, no, that we can do to try, or sometimes for bigger ones, excision, no, for us to try to hopefully take them out. But if they're taken out, ang isa ka dermatologist, hindi rin pwede mag-promise na forever hindi na siya babalik. Remember, it's a virus. There are more people who have are more prone to having these types of infection, no? Especially the immunocompromised patients natin, patients na weakened ang immune system. So, we would rather na hambalo na pag naara, pwedeng kuhaon also kung kinandan gid, at hindi makapromise na hindi na babalik on other areas or on the sites right adjacent to the original one, kasi hindi namon kita yung mga warts na nagalagaw pa or ang ibang may ara pa na base in contact sila, or may mauyata naman na may arang warts na pwedeng malat na naman sila, especially yung may mga weak immune system. So ito sa atong kid na, I hope it's clear, we can see the different types of warts, no, na ara kid. Important rin sa mga genital warts na i-advise, no, ang mga patients that since this is sexually transmitted, there are other sexually transmitted diseases that may not manifest, no, sa panit natin, but we need to actually screen para sigurado that wala kita na iba pang balatian na nakuha sa mga other than the sexually transmitted wart git. Okay? Okay, Doc. So, important yun na advice actually. Okay. So, ito, yan yung ginistorya ko kanina. How does a person get warts? The virus is transmitted by skin contact. It may also happen also through sharing of personal items, no? A cut on the skin. So, importante na ipabalo rin sa mga may-ara ng warts na hindi gid, anong tawag dyan sa Ilonggo, iliha, do not rub it, do not scrub it, do not try to actually take it out na on your own, or yung mga ginahimo na mga apply, kay kung masunog around at hindi ma-complete ang pagsunog, yung mga warts sa abre mo na panit, na normal skin mo na naabre tungod sa nasunog, dala naman siya magtubo. No? Tapos, kung imo siya luguron, na maligo ka at itry mo siyang luguron, the more mo siya luguron, maabri pa ang parit mo, the more pa siya magdamo. Pwede yan. So, mas maganda talaga, make sure that it's really a wart. Then, may ara naman, of course, na mga you can buy over the counter, but it should be properly applied. No? Hindi siya. Basta lang ibutang. Okay. So, ito yung kalunggo. And then, yung next natin, also prevention of warts, avoid trauma to the skin, avoid sharing of personal items. Of course, protective footwear, kasi usually around the pool or around the house, kung may ara ng may kalunggo, tapos nagatiniil ta, pwede gid na ang iba na maabre ang imo skin tungod sa nakatiniil, no? So masulod na ang atong gid na virus, madatnan ka na gid. No? So do not touch the warts of other people, and of course, safe sex practices. Okay. So ito na yung treatment, no? Pwedeng topical medicines, freezing, cautery, laser, immunotherapy. Okay.
And ito yung last natin. Yung molluscum contagiosum naman is a virus caused by the pox virus. Color, the same color as the skin, na parang may mini umbilication or mini punctum sa tunga, no? Na parang may mini depression sa tunga, no? At ito ay very common among young children. Pero very common din among immunocompromised adults, no? At ito ay pwede ring sexually transmitted. So, siya ay common din sa skin-to-skin contact, ang mga, especially the young children, no? School age, na sila ay hampang together, tapos, di ba, and happily naman, they play together. But, kung isang may-ara, pwede talagang makalaton. Tapos, personal items, no, na ginausar, na ginashare, hindi rin, because you can also get it from things na nauyatan ng isang may-ara or nagkaroon ng contact sa isang may-ara at pwedeng may may virus or pox virus na mabilin. It has nothing to do with monkeypox. It has nothing to do with chickenpox, no? It is molluscum contagiosum that is caused by a pox virus, no? So, ito siya. And then, last slide, I think. No, so this is how we actually treat. There's also some things that we can apply. Sometimes you also do curettage, but for young children, that can be a bit traumatic kasi medyo, of course, we put anesthesia, but still, no, kisa akong tamaan kadamo, then natutrauma sila when we take it out kung may konting pain. And also, so just like your kalunggo, sometimes there would be also instances na madula lang siya even without treatment. Except that, samtang gahulat kita na madula siya, nagadamo, and either the parents are bothered, the child is bothered, or even those around the patient, no, would be bothered by the molluscum. So sometimes those are the reasons why patients come in. But of course, if you're yung mga tao pa na may eczema or mga very dry skin, mas dasig rin sila or mas grabe rin sila magkaroon ng mga viral infection. And of course, those with weak immune systems, those with HIV, those patients on immunotherapy or chemotherapy, those also with cancer or chronic kidney diseases, no, pwede rin silang magkaroon ng molluscum na tinatawag. So, I think that's my last slide. Thank you very much again, Bumble Faith, for accommodating the Philippine Dermatological Society. And these are my references for this talk. Okay, Doc. So, Doc, okay, may question lang, Doc. Kay, kung benign daw, Doc, hindi siya, or it should never be removed. Pero sa nahambal mo ganit kay na, Doc, pwede siya kakason, bisan benign siya, if may irritation, o kung infection, may irritation, Doc, or painful siya. Oo. Wait, how do I do this? Sorry. Stop broadcasting, no? Sorry. Okay, and then... Okay, Doc, okay. There na? Yes, Doc, okay na. Yeah, there. Okay. So, yes, there would be times na they really, hindi naman talaga kinlanlan, no? But then there are people who are bothered by them cosmetically sometimes, or of course, if it's an infection, then, if it's been there a long time, or dumadami pa, or because it's a virus and there are some people also that will be infected around you, then pwede naman. Although, yun nga, what I'm saying is, even the viruses, there may be instances talaga that there would be spontaneous resolution, meaning even without treatment, you can actually have them go away or disappear without treatment. But then, sa pagdamo nito, or sa mga areas na, like sa mga ilok, or sa mga genital area, no, na because of the constant rubbing, instead of getting better, pwede pa siyang dumami. Then, of course, what we'd like to do is to try to advise also treatment. No? So, Doc, sa kadto kita sa alom. Kay, may ara, ako bala kilala, Doc, nga since birth, may ara ni siyang alom sa likod niya. Tapos, sa una, isang buhi pa si nanay niya, ginalantaw, gini ni nanay niya nga, kung gadako,
kay nagapati ang iya nga iloy nga pwede ni siya mangin cancerous o kon makaharm sa iya ang pagdako sang iya nga alom. Okay. So, meron tayong tinatawag nga nating congenital no, melanocytic nevus. So, merong small na less than 1.5 cm, merong medium 1.5 to 19 centimeters at yung more than 20. So, for the bigger ones, no, it's really very important for us to actually monitor, no, monitor. They're benign sa una gid, but of course any changes, any na magkaroon ng elevation, anytime na mas nagdako pa, better talaga yung monitoring because yes, there may be the congenital nevi may also have a possible risk for malignancy, no. So important yon na ipakita or monitor. Very important to monitor yung mga dako na congenital nevus. Okay. Sige, Doc. Ito pala kagina, Doc, may ara nga ang ginahambal nila, blackheads daw, Doc, are just dirt. No. Okay, explain that. So, pupunta ka ng konti sa acne, ha? Okay. So, yung blackheads natin, basically, so what happens is, ang aton gid na oil glands na nagatapik sa aton gid na hair follicle, o yung pag nakita mo siya sa skin mo, yung skin pore natin, dara gaagi ang ato ng mga hair follicles. Sa tupad niya, may ara siyang mga oil glands. So for reasons like genetics, hormones, no, or pwede ring drug-induced, these oil glands can become active. So when these oil glands become active, no, they can actually give us excess sebum production or oil production. And that can clog the pore. So when that happens, you have also normal bacteria called Cutibacterium acnes sa ato na skin. And when meron kang increased oil, increased sebum, magka-clog yung pore mo, mag-i-increase yung bacteria mo, then you actually have inflammatory reaction. Yung open na pore, pero yung sebum na stuck no, inside that pore at hindi makagwa, yun yung blackhead natin. No? And it becomes black kasi na-oxidize siya ng aton gid na surrounding yung ating sebum, kaya siya black. Pero hindi siya dirt. Hindi siya dirt. Ngayon, pollution is said to be already a factor in inflammation, but in itself, our blackheads are not made up of dirt. Okay, sige, clear. So, Doc, may ara, di nga pagid nga, ang hambal, nasa edad na daw ang pagkaroon ng spots sa aton nga skin. So, you are too young to get age spots. So, ano ang explanation di, Doc? So, bisan ano nga edad, pwede kita magkaroon ng age spots? Thank you, ha? I'm too young to have age. Sorry? Na-happy naman ako doon. But no, actually, no. Ang spots naton should actually be, like, for example, ang pagjutay na pagkakaroon ng aton gid na freckles or sunspots, it has nothing to do with just aging, no? Meron tayo mga pasyente as young, no, as teenagers or even children na nagkakaroon na ng aton gid na spots, no? So kailangan i-qualify natin kung anong type of age spot. Meron din tayo tinatawag na solar lentigo na akala natin freckle lang na dako, no? Pero siya ay solar lentigo that could happen usually as we age and because of excessive sun exposure. No, so kailangan ma-qualify siya kung anong type. Okay. Doc, may ara kita di listener, si Ma'am Mylene Dr. Prado, nasa Hong Kong ni siya. Nagamit lang siya olive oil, nag-inom siya vitamin C, kag nagamit siya retinol. Kag kung ara siya sa sunlight, sa idalom sang sun, gagamit siya sang SPF, kag subong kano, Doc, nakita niya nga nagnipis ng iya nga freckles. Doc, tama lang ang inobra ni Mama Mylene? Okay. So kung freckles talaga siya, katulad ng siling natin, freckles are actually pigmentation caused by ang ato na sun exposure nga. So important that we actually, the most important there is protection from the sun.
is a product wherein it actually tries to exfoliate our skin better, no? So, and retinol, although siya yung mildest, can also have a role in trying to control that parang enzyme, yung tyrosinase natin, that would, although hindi siya yung pinaka-best na nagko-control ng pigmentation, but it also has a role in trying to protect or control the tyrosinase enzyme to stop from producing pigment. So that is a good start, but you have to remember that the medicines have to be applied properly, no? And sun avoidance or sun protection are very important, no? Ang olive oil can be a moisturizer, but it has nothing, it has no role in a sense to stop your melanin or your pigmentation, but it's a good moisturizer, except that it's non-occlusive. It actually gives moisture to the skin by trying to decrease the water loss from your skin by trapping the water, no? Ara lang siya sitting on the skin. So if you're not acne prone, then olive oil is also okay man to moisturize. But it's a good start, but it has to be, she has to learn how to properly apply it, no? And there's also several combinations. The vitamin C is also a good also a good parang tyrosinase inhibitor. It actually also controls that parang melanin pigmentation. Okay, Doc. Thank you. So, okay. Doc, subong bala kay mananotice naton, no? Kung aga, super tugnaw siya. Kung udto, medyo mainit, pagkagabi, matugnaw na naman. So, Doc, ano ang imo nga ma-advise sa amo ni bala nga temperature naton para sa aton nga skincare? Okay. Sa skin health, important talaga that we try to, one, preserve our skin barrier. Meaning, we should preserve kasi the skin is the one that protects us from the environment. So preserving the skin barrier would be proper skincare of properly washing your face, not overwashing it, preferably 30 seconds with a soap that is not scented, a soap that is moisturizing also, a soap that's bagay for your skin. So second is because of the cool weather that can also dry, no matter if you're oily or not, there is a moisturizer na kaangay sa imo skin. So best talaga to moisturize the skin with basically also sana unscented rin, no? Kasi ang scents can attract the sun to you pa. So and it can also, it's also an irritant, no? A skin irritant. Okay. So better to moisturize, no? And then, of course, sun protection. So, sun protection can be, of course, definitely in the form of your sunblocks, but also can be in the form of hats, of your sunglasses, of your jackets, no? So, the weather is unpredictable now, but ang ato na skincare remains big part of how we take care of our health generally. Okay, sige. Okay, Doc. So, ang water, Doc, ang water therapy or it is healthy good para sa aton nga skin to stay hydrated. Okay. So, yung hydration is very important. Oh, of course, in terms of skincare also, aside from just doing the things that I said, importante rin yung healthy lifestyle. So, important to hydrate, important to avoid food that can be pro-inflammatory, especially yung sugar, no? So, better also to eat healthy or a little exercise also will do to walk around a little, no? So, parang holistically, it's best talaga that we address health issues holistically, no? Yung hindi lang apply, kung hindi including good sleep, to boost our immune system, no, including healthy diet to also help out in our general health, no, and of course water is very important to hydrate. Doc, okay, ibalik ko lang kay Ma'am Mylene. Ang hambal niya sa morning siya for the vitamin C kag SPF. And then ang pagbutang niya sa retinol
amo na gabutang siya retinol before olive oil, and kung mag-dry na amo na ang okay, gabutang siya olive oil before magbutang siya retinol. Pwede naman, you can put moisturizer before or after retinol. Pwede naman. Okay. So, bali, olive oil, Doc, serves as moisturizer. Oo. But yun na nga, it can be a bit clogging for acne-prone patients, no? So, I would advise probably a different type of moisturizer if the patient is acne-prone. So, amo na. So, yun. Okay. Doc, okay. So, before kita magtapos, ang ano na lang, Doc, ang reminder sang, okay, unahan ko. Ang sa kalunggo, hindi dapat siya pag itandugon kay, pwede siya, Doc, mag-alaton. At pwedeng magdamo. Oo, there's also such a thing as auto-inoculation, meaning ang tao na may kalunggo, siya mismo pwede niyang malatnan ang cells niya. Meaning the more that he scrubs, he scratches, he tries to actually take it out, no? Ang atong gid na virus are lang siya da, and if you open your skin, even with the micro nicks or micro tears, then you can actually increase the possibility of the kalunggo invading again your skin and giving you another infection. So, as much as possible, please avoid trying to manipulate the kalunggo, no? And just in case you would really like to have it taken out, I mean, of course, if you want to have it taken out, please go to a board-certified dermatologist. Okay. So, Doc, it is advisable kung may bump ka sa skin, imo ini-prick. Hindi i-prick, oo naman. Hindi gid, oo ta. Hindi gid i-prick lihog ko. And if there's a new bump that you're bothered about, it is best that to seek consult so that you can be assured of what the bump would be, no, with the certified dermatologist, no, with the PDS certified dermatologist. Okay. Doc, thank you so much sa pag-upod sa atong subong nga hapon para sa inyong mga talk about sa skin education, sa skin health education naman naton, kag para ka mahatagan man sa nagakaigo nga pag intindi o kon edukasyon, informasyon ang aton nga mga kauturan. Doc, ang imong nga mensahe, Doc, sa aton nga mga kauturan. Thank you very much for accommodating us always, Bombo Faye. Thank you, Bombo, for giving us a platform, no, na ma-educate naton gid ang atong pamuluyo sa ating proper skincare at sa mga skin problems na nakikita natin. And hopefully, ang ating mga pamuluyo ay ang nakapamati would be learning something, no, from these lectures or from these talks. And have a healthy skin so that everybody will be happy, and then Happy New Year to everyone at Happy Valentine's next month. Thank you, Bombo Faith. You're welcome, Doc. Thank you so much, Doc Maria Rosario Eusebio, ang fellow sa Philippine Dermatological Society. Okay, siya na ang nag-educate sa aton kung ano ang mga common benign skin lesions. So, amo na gani ang advice ni Doc. Kung may kalunggo, please, hindi gid. Pag imatumatuhan nga is, siya, ng iban abi, ginakakas na siya, hindi gid. Kay, the more mo siya nga ginakakas, the more siya nga magdamo. So, kung gusto mo siya ipakakas, palihog, kadto na lang sa board-certified dermatologist para nga ma-insyakto ang pagkakas kag hindi na magdamo pagid ang imong skin problems. Kag kun para nga mag-healthy ang aton nga skin, amo na gani, mag-hydrate kita, eat healthy, mag-exercise, kag magamit sang sun protection, pwede kita magamit sang jacket, sang kalo, kag syempre dapat may ara gid kita nga sunscreen, ang SPF, may ara nga recommended, kag mostly nga ginabaligya man
sa aton nga mga pwede mabaklan is recommended na sang dermatologist ang ilang nga ginabaligya. So amo yadto no kabay pa nga mayara kamo nga na impormasyon nga nakuha sa diri nga episode sa aton nga program sa Dr. Bombo para nga hindi kita makulbaan ay may nagtubo di sa akon nga panit ano ni cancerous ini bala o kon na malala ini para nga ini nga episode para man sa aton nga education campaign kay ang inyo nga alagad gani somehow nagapasalamat man kay ti mayara gidya sang nagakaigo nga impormasyon ang ginahatag ang aton nga mga dermatologist kay kun kaysa kita bilang tao nagatingala man so kag kun mayara kamo bala nga nagtubo nga daw ano siya nang bilog na siya bala tawag na sa English bump please lang hindi lang pag ipusa para nga amo na gani to avoid further sang magdugang pagid ang imong problema sa imong nga panit kay mayara nga mga nagatubo sa aton nga panit nagakadula lang man siya in due time so ang aton lang nga obrahon nga mag skincare kita pwede nga maghilamos kita kag magamit sang hindi scented nga mga habon mayara kita nga makuha mabakal gidira sa over the counter nga barato laman nga unscented nga mga habon nga makabulig gid sa aton nga panit drink healthy, eat healthy para sa aton man nga no kay mga pagkaon nga rich sa vitamin C like orange kag mag vitamins kita ang vitamin C affordable man na iya sa aton nga over the counter so para nga sa aton nga skin health so amo na ganyan ba ni Doc nga let's have a healthy skin para kata happy tanan so amo lang ina ang aton nga mabili na diri sa aton nga programa kag reminder please likawan na lang ang paggamit sa inyo nga mga tualya na bala nga ginagamit niyo much better nga tag isa-isa na lang kita nga tualya nga gamiton para nga way kita daan kabalo nga kun ano man daang para to avoid na lang gid para malikawan na lang gid ang mga skin kung mayara kada nga unaware ka nga mayara gali nga nagtubo sa imo nga panit nga pwede siya makalaton para hindi na magalaton pa sa aton nga pamilya. So amo lang na aton nga so proper hygiene lang gid nang stay hydrated kag kaon ng ginsang healthy kag i-watch nato ng aton nga diet man gid makaon na kita sang mga makabulig sa aton nga ikaayong lawas. So wala na kita sa nabilin nga tiyempo, impunto alas 4 na, atak na subong hapon. Aton nga ibantayan ang programa nga badason diri sa aton nga Dr. Bombo, ang Bombo Report Sunday edition upod kay kay Bombo Dennis Rubica. So ini inyong alagad, Bombo Glory Faith El Shario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan inisang maayo agod nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agod nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agod nga mahanginan kag mainitan agod nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw.
Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-balak mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, kapag abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest and special house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendant ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad stock na alas 4 sa hapon. Welcome mga kabombo, pagkalagad sa platuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Pitsa 25 na kategorya sa bulan sa Enero, ika-4 nga adlaw sang Domingo, katapos nga Domingo sang tuig sang unang bulan sang tuig 2026. Mabulubog na gawa atong sini nga temperatura, despite nga ti masanag ang silak na ring araw sa Domingo. Kamusta na? Welcome na mga sugid ato matag programati aton mga kabombo nato sa busa nga sulod sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Negros Island Region, of course sa mga kauturan naton nga tutok karon live sa aton Facebook kag YouTube channel din sa mga sa Pilipinas. Din mga bayan sa kalibutan, no, ila makita ang batian ato palagad dyan sining hapon sa patuntunan Bombo Report Sunday Edition. Ay katapos nga Domingo sang bulan sa Enero. Nakapadulong na kamo sa makasimba na, wala pati may mga tiyempo pa, may panahon pa, no? Ato na mga simbahan pagmisa siniya nga la Sunday of the month, ha? Bulan niya sang Enero. Kaupo dyo ta sining hapon Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita naman yung balita tutukan? Balita ito ni Balaon na sining hapon. Di pagpagalagad siya platuntunan Bombo Report Sunday Edition. Sa mga nagapaon natin yung mga balita lokal, Congressman Dino Yulo sang Quinto Distrito sa Negros Occidental, isa sa magtambong kapon niya sa ipatagayon nga o sang Biyernes sa ipatagayon niya nga summit, sugar public consultation on sugar, nagduso nga dapat kontrolahon, no? Sa ato sinigobyerno ang pagsulod sa mga sweeteners diri sa pungsod, no, particularmente ining high fructose corn syrup. Samtang Congressman Jeffrey Ferrer sang 4th District sa Negros Occidental naghangkat sa Department of Agriculture kag sa Sugar Regulatory Administration nga dapat pasakaon ang presyo sang kalamay. Kay Congressman Albi Benitez sa Negros sang siyudad sa Bacolod, may pagpanghangkat man, ha? Dapat kung dulao na ng mga traders klamay nga mo ning ginatudlo ya ang isa sa marson sa mataas nga presyo sang kalamay sa merkado, pero manubo ang presyo ang mill gate price na sang kalamay. Kagkuas ma-update makita karon na, no, sa sunog na tabo kapon nyo sa may barangay 10 ibalon sa kay punong barangay Melvin Bravo, no, kano no pinakalites ng sitwasyon sa mga apektado niya nga mga residente. Sa balita nasyonal, balita sa palibot sang pungsod impeachment complaint pato sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay gaduso na kuno kay gidurso na sa Committee on Justice inisunod sa kay Congressman Terry Ridon. Kag-apat ka mga suspect sa pag-ambush sa convoy ni Sheriff Aguac Mayor Dato Ahmad Mitra Ampatuan ang napatay, no, sa pag-inkwentro sa batok sa mga otoridad. Kag sa balita sa lawasang pungsod balita international, 7 patay 80 missing sa natabo nga landslide dito sa may West Java sa pungsod Indonesia. Muna nga mga balita nato ni May Mayo na balita ato sa sahon, balita ato nga pagtamod sining apong panagan si platuntunan Bombo Report sa Sunday Edition. 18 minutos na naklabay stock na ang alas 4 sa hapon na Tagarubumbo Mike si punong barangay Melvin Bravo sang barangay Jess, no, siyudad niya sa Bacolod. Di ba lang ito kanong pinaka-latest na anong mga senaryo subong ka anong mga kainanon pasang iya diri affected nga mga constituent, na pinato ko balay na sunog 27, sobra shin ka mga individual ang nahalitan kapon sining dako nga sunog mga 27 kung balit si pa kalapad-lapad sa mga lugar na kapo sing lugar kapon apektuhan sa sunog kadako sing kalayon naglabot sa tubtob third alarm nga gin race sa Bureau of Fire Protection
sa sining sunog dira iya kahapon. No? Kamusta ang iya nga mga pumuluyo nga napiktuhan, no? Sining nasambit iya nga kalayo kahapon sa hapon dira sa may purok na Tambi Palad ni sa Barangay Jess, no? Syudad sa Bacolod, Kabalaman, ti mga balay da niya tapik-tapik lang, made of light materials, no? Mga kabombo, tayo lang silang tinaniliwat. Kaya okay na to siya. Kaya kung basi mo lang alang iyang signal, kontakalin sa liwat, no? Mga kabombo, no? Kaya ti isa ini sa importante man, no? Kahapon, despite nga wala sa opisina, wala sa trabaho sa aton Bacolod Government Center, of course ang aton nga mga city officials sa Aragid, no, kadto dito, no, kay nagpadala, no, naghatag sa ila sini nga bulig kabalo kadamo gid sa mga apektado nga tido iban to halos way gid man na may nasalbar mo kay do kadasig lang sing kalayo. Made of light materials padaan tapik-tapik pa ang mga balay, mo tong kadasig bala naglaptang kalayo, kadasig nga naglaton-laton, tob-tob nga dako ang kalayo kay mismong area dati mabulobudlay man to sudlon mo, kay may kuan may mga medyo nasulod ni nga porsyon, sa may gad sa sapa, mga kabombo, munang ang senaryo dito kahapon, sa sining natabo, ano, nga sunog ti may lang gani kay despite nga daw mo ni ka dako sang kuan, dako sang halit, no? Damo sa mga balay nga nagkala guba, nagkala sunog, totally kag partially damage, ay importante lang wala sing kabuhi nga nadula, no? Sa aton siniya nga mga kuan sa aton sini nga mga ano ni mga pumuluyo, no, sang nasambit yang barangay, sa karanti araan sa temporaryo nga shelter, ini mga affected naton nga mga sobra at saka gatos, no, ka mga individual, sini mga 27 kapuluyan, kabalo ko mati iba na sa isa ka balay, tagduwa ka pamilya ag-star, iba din may mga renter, no? Iba mismo nga tag-iya mo gid nga naga-star, no? Sa sining sunog ya kahapon, no? Tiambot ang Bureau of Fire Protection do ay pagigagawa sing final report nila kung ano gid ang halinan sang kalayo, sa isa ka balay, ginatudlo daw dito gid una nga nag-ibual ang kalayo, tob-tob nga naglaton-laton, tob-tob nga rabot, no, sa iban pa nga mabalay sinaton halos made of light materials, na kag lapitay lang bala iktanay ikit lang amo ning kadasig maglaton sang kalayo kahapon dan mablubas ko pang hangin mo, sang tabo to ang sunog, mga alas 2, kadasig lang kuan bala magtapik, sa piyak nga balay man ang kalayo kag express pa dati mabulabudlay gito sudlo ng area. Ang iba ang mga fire truck nato iba na release sa piyak sing kuan lang, piyak sing sapa nagsumpit, na iba layo pagani, mga kabombo kay ni sa lapit ni sa kilid ni sa sapa mo, ining nasambit yang area sa mo na sinaton sa pagbinuligay sa aton nga mga bombero, Bureau of Fire Protection, Chamber, Amity, Talisay kahapon doon nagkaingagaw pa din kaya ginraise na sa third alarm, no? Nasambit yang sunog, maningat sa pagbinuligay, so at least na palong man siya, no? Kaya wala na gid man nagdako, galing kay damo lang balay, mga 27 ka mga balay ang nahalitan, mga kabombote temporaryo pa na sila, nga maistar sa designar sila nga shelter, kag ang bulig bala mo nga aton adlaw nga kinlanon sining mga nakita nato mo kutoran kay bala nato iba ni way na biste, iba way na gamit, ti adlaw lang nga gawi amo ini ang pinakadako nga problema, ang ila adlaw nga pagiho. Ang gawi nila pagkaon, bisti, ilis, tanan, pero may mga estudyante ni. Pilato sa mga utod natong kalipiktuan, sige, ay tala ko no, kay ko na muna problema.
Na? Amo nang siling naton nga dapat na may ara gini sa nagkaigo intervention, no? Pati siyudad naton kahapon okay na, ha? Nakahatag na siya sa inisal na nga bulig, no? Pati sunod diguro financial, ha? Nga gasto naman nila sa pagpatindog, no? Sa ila sini nga mga balay, no? Especially mga totally burned, nga mga balay, no? Dirati okay labot sa balay nila materialis, no? Ang mga gamit pa nila nga nalakip man to sa ginlamon niya sa kalayo, kahapon, sa muning isa naton sa senator dapat may immediate gini ang bulig, of course sa aton DSSD, sa aton nga city, kag ibang gurutid na may ara man mga private individual, private groups nga nagpadala man sa mga bulig, pasyente biste, mga panapton, ang mga estudyante, tinikaluin, mga kabataan, itong mga estudyante, kung nagkalasunog nila ng uniform, mga school, school supplies, mga gamit na sa eskulahan, kahit kahapon, Sabado, aray aton ng mga estudyante, managanik adlaw, sanag na sa magluntad ining sunog. So far this year, this month, this year, first nga sunog nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod. Ti inirop lang kita subong Ang aton nga ginapabot nga mainit nga tiyempo is summertime, March. Subong gani mo blubugnaw pa panahon tao. Kaya hubot ko magtikililit naman kitabi. Mga kabumbo, fire prevention month naman, bala naman natin, every dry season, damo sa mga nagaluntad nga mga sunog mo. Hindi lang mga sa residential, may mga grass fire pa kita. May mga forest fire pa kita. During summer season, kay may mala ng palibot, dry season, mamala ng tanan. Susceptible sa kalayo. Pinabulaban tayo naton. Mga kabumbo, baka damon to kahapon si mga ido, may mga ido, malangan may ido nagklasalbar, wala ulamid sa sining nasambit yang sunog. Mga kabumbo, dala lang sikap, sila may bisita pa sa, kasi matry ta kanong balikan naton siya, si punong barangay Melvin Bravo, sang barangay Jess Ciudad iya sa Bacolod. Ano nato na sa mga aton naton halong gid sa aton gawi sa aton sulod sang panimalay, pati may gid sa paggamit sa aton siling nga mga electrical appliances, paggamit sa aton nga mga stove, gas range, iniblang ining portable ding kwan bla nga anong parang sila ginugtahan bla ng kanister, kasi damo man sa mga muna ginhalinan sa kalayo mo nga nagatugas ang sunog, halungan tagid na, kasi natin kabudlay, nga mahalitan kita, madulaan kita sa balay lang at sa gamit ang ginipunda nato sa sulod sang pinagligad yung mga tinuig, madula mangin abo lang sa pila ka minutos. Mga kabombo, amo lang pinagyan tagid, along gid kita, para kita madulaan sa mga ginpundar naton yang propiedad. 28 minutos na nga nakaligad sa takna nga alas 4 sang hapon. Kadto kita sa pila naton ka mga talakayan sa tong Biyernes, nagpatagayon sang public consultation on sugar, ang aton dring mga dirapit nga bisita, of course, ining public consultation sugar, ginpaningwan ni Congressman Javi Benitez ng 3rd District. So, dito, tanan nga mga bisita naton si Senador Kiko Pangilinan, sang Chairman Senate Committee on Agriculture, si Congressman Wilfredo Mark Inberga, Chairman siya sa Committee on Agriculture and Food sa Kamara.
Congressman Dino Yulos, ang 5th District Negros Oriental, abang lingkod Congressman Manman Ko, Gobernador Hinyubong Lacson, 3rd District Congressman Javi Benitez, Bacolod Lone District Congressman Albi Benitez, 4th District Congressman Jeff Ferrer. Sino pa ito mga bisita ta? Of course, ang mga leaders na ito ay nga mga sugar groups, Sugar Planters Association, dari sa Negros Oriental, kag ibin sa Panay. Tutok hapon mo, para ipalabot ang ilahi bubunot sa sining tuman kanubo nga mail get price sang kalamay. Kasi nga talakay ni kagapon nga maning problema ang mga kabombo. Magluwas sa ginatudlo nga importation sang kalamay, nga mo nagapabaha sang supply sang kalamay sa lokal ay imported nga kalamay. Nga isa sa rason ginatudlo nga nagabaratong presyo sa kalamay kay damo sa imported nga kalamay. Isa pa diri sa ginaduso, inibilang mga artificial sweeteners, dumduman nyo, di ko magdumdum guro, more than 5 years ago na, or dugay na gani. Ning tinglaga dumduman nyo itong nagrally man to, nagmarcha man ang mga sugar farmers, itong pagsulod sa aton sa pungsod sa high fructose corn syrup, nga ginralihan tong isa to ka bottling company. Okay, amo ni ginagamit nila. Nga dako ini nga pagbuhin sa merkado sa kalamay. Okay, ining high fructose corn syrup na import nimo. Mga kabombo, ginagamit niya sweeteners like sa mga bottling company, sa mga food manufacturers nga nagagamit sa kalamay. Instead nga bakal sila sang locally produced natong kalamay, gamit sila sini mga artificial sweeteners, like ining high fructose corn syrup abi, iban pagid. Nga gina-import. Tingaton di locally produced nga kalamay hindi na mabakal. Plus pa sa imported nga mga kalamay nga nagasulod man. Tingin mo na barato ko tama kalamay. Barato mail get price, pero maglabot sa punta sa merkado, tuman kamahal mga kabombo. Isa diriyo sige na panawagan ginduso ni 5th District Congressman Dino Yulo, nga dapat kontrolahon sang gobyerno. Kay ang SRA do wala niya sing mandate to control or punggan or igaan sang mandatos ang concerned government agency nga monitor, punggan o regulate ang pagsulod sa Pilipinas sa mga imported artificial sweeteners, particularmente ining high fructose corn syrup o kon HFCS mga kabombo. Kay isa pa ni sa nagabuhin sang pagbakal sang locally produced natong kalamay sang mga food manufacturers. Kahit simple kung mga food manufacturers nagagamit sila sing kalamay mo sweetener sa ilang mga produkto nga ginahimo. So kung magbakal sila, may import sila sining mga another kind of sweeteners, especially high fructose corn syrup, paano nga itong diklamay, kung paano ito magbakal? Muna nga dapat i-call mo na sa eliminate or i-control sa aton sining gobyerno. Nga hindi man tabala, hindi man nabutang sa lang aton sining mga farmers. So kay Congressman Dino Yulo, nga dapat aksyonan ni sa gobyerno naton. Kay ini isa man sa mga factors kung nga nagausmod ang aton industriya sa kalamay, bangod hindi na mabakal ang locally produced natin ng kalamay, bangod sini mga another form of sweeteners nga gina-import o ginapasulod diri sa aton Pilipinas, nga wala iya sang kontrol ang aton gobyerno. Di iya mapunggan
mga kabomba. Pamatian tabla ang pahayag ang apelasyon ni 5th District Congressman Dino Yulo sa Negros Occidental. The problem on artificial sweetener is not one of first impression. Many of you, I think, were previously with us when we were fighting for the mixture of a certain beverage company. And of course, the biggest problem we had then, maybe about 6 years ago, was the high fructose corn syrup, which had so much attention then. No? So I think the eventual end game would be to have something on the legislative end. However, I think that would take time. No, I think it's best for us to again explore whatever is within the powers of SRA to regulate the entry of artificial sweeteners. Number two, I think one of those which was taken up then was during the train law. We increased the tax on high fructose corn syrup, no, which is double that of those using sugar. Now, there is at present a proposal by some members of Congress, no, to review and take a second look at those which are being imposed, one of which would involve artificial sweeteners, high fructose, as against. No. So what we plan to do would be to again lower tariff on the use of local sugar to encourage beverage company to be using locally sourced and locally produced sugar rather than imported artificial sweeteners. Motong takto mo na, no? Dapat ang aton nga mga locally produced nga kalamay, ang mga aton baklo na diri, no? Ugaling kay ti ini mga food manufacturer naton, nga nagagamit sa nga kalamay as isa sa ila sini nga mga ingredients sa ila sini produkto, ti mahal man mo, mahal ang kalamay kung bakal ka to sa merkado. Di mas prefer nila ang imported kay barato. Ting question da nga mahal ang locally produced sa imported na ton. Munang pamangkot dira. Di nagkadto dira anong plastada. Tigi way ga daw wala man lang unto ning aton nga isare gani. Sa pag-implementar sa gusto nga presyo sa kalamay. Pag-import sa tuman kadamong kalamay. Di mo ni subong. Nga dapat siguro encourage ni gaan tabi si mga benepisyo or nano da nga mga kaihuan aton nga mga food manufacturers sa tinion nga magbakal sila sa aton locally produced yang kalamay. Si 4th District Congressman, former Vice Governor Jeffrey Ferrer, nag-alboruto man to sa Birnes. Ay inaano nga pasada man. Yung Department of Agriculture, dapat ang Sugar Regulatory Administration, dapat pangitaan ng pamagin ang hindi mo na kanubong presyo sa kalamay. Belgate price, yung dekada na nga problema sa mga sugar planters. Kaluluoy. Ang aton nga mga sugar producers, especially aton mga magagmay nga mga sugar planters, sa tuman kanubo nga presyo sing kalamay. Nga dapat pataas-taason nila ni. Nga pagpungko ni Presidente Marcos 3 years ago. Pilang presyo sa Milgate? 3.8? 2.8? After 3 years, taglabot kayo mo sa Sobrang 2,000. Ito natabos ni. Di pagpangangkat niyo sa SRA kag sa Department of Agriculture nga dapat himuan sang pagi nga mapataas ang presyo sang kalamay. Milgate price ang inasurihan naton. Yung presyo wala sang kalamay halin sa sentral. Nga pagpagaling mo to, pagsulod sa tubo mo, pagwa sing tapos galing tubo mo, balaan na kung isa mo katrak ka tubo, 10 toneladas, 15 toneladas. Pila ka sakos ng kalamay na ang maproducer. So, kada sakos ng kalamay, 50 kilos na. So, pagwa na sa presyo ng kalamay mo,
Kung anong presyo dira sentral, amo na siya ang presyo sing kada 50 ka bag o 50 ka sa kilos ng kalamay nga na-producer sing imo tubo. Amo nang itawat nga mail get price. Ti karon ko nubo-nubo tungod ti perdihan ka man na. Ti sini ni 46 Congressman Jeffrey Ferrer nga kabalo ng SRA, kabalo ng DA kung pila ang dapat nga presyo nila dra. Kaya subong niya kanubo-nubo gid. Nga tila na balas na da importante. So kay Congressman Ferrer nga mapasaka ang presyo sa kalamay sa mailgate nga price nga hindi mabutang sa alang-alang ang mga planters, especially ang mga small planters. Sariyo ang pilasyon, pahayag ni 4th District Congressman, former Vice Governor Jeffrey Ferrer. It's additional challenge leadership of administration. Simple lang din, pasakaan nyo lang presyo na insakto. Hindi makakita. Di subong kalulo ay ang small and big plant, ang small planter ta. And then ang mga not only small and big who engage in this business. Ano ang justify ni Ascona sa imo sir? Ano buo They have this data, they have this justification. They have to answer the query of the association, Sugar Planters Association. Wala tamo sini, isa lang ito ang hambalo sa inyo. Wala ta mag-amo sini kung insakto ang presyo sa kalamay. Hindi, ilan na yung obra, dekada na yung problema eh. Kabalo na sila may data. Epekto kita ma-import ka, dasun ma-export ka, i-explain mo na. Ilan na nga, ma-import kita, dasun ma-export kita. Pero basta ka mo da, ang ako lang may advocacy, pasakaon nyo lang, insakto na pasakaon nyo in a level that win-win solution. I-explain ang ginambal ko why is it that during the time, pagkungko ni Presidente BBM, ang presyo is 3.8. Hindi wala 3 years lang nag-2.1 ligad, 2.118. Second week, nag-amat-amat, subong isa 2.80. Di sinobi sa konda, mahalang-alang man sila hindi mag-konsang kausa ko. We have different world in politics. I'm for administration. But this one, united kami, presyo, pangabuhi na yan. Hindi kung mahakig sila, wala ka muda mahakig. Nga making kumunta bahala, importante masabat yung yamo reklamo sa mga planters. Nga tuman kanabo sa mailgate price. Ano mga factors sa likod sinadira? Di naman ba't ay man to siyang nagliga reporta yung bunot sa mga sugar planters. Sugar Planters Association. May Confed, may Unifed, may NSAP, National NSFP, may nakusip, nga mga among grupo sa mga planters na ton, mga nagatanom sa tubo, kabing na ibubunot. Ang importasyon sa kalamay, ang mga isa ginatudlo nila. Ang korupsyon, mga kabombo. Of course, ang ginatudlo ng mga traders ang naganegosyar sang baligyanay sang kalamay nga nag-epekto sa presyo. Barato ang mailgate price, pero bakal ka to kalamay sa merkado, mahal. Di may diferensya between. So ang prices from the mailgate kag ang presyo sa merkado may diferensya. So, ang diferensya, dadi nga kadto, kay kadako sa diferensya. Ar example, 2,200 ang 50 kilos sa kasako sa kalamay, umano mailgate price. Kadto ko sa merkado, 80 pesos ang kilo ang kilo sa kalamay. Sa 50 times 80 pila? 4,000. Sa 2,200 kag sa 4,000
paglabot sa merkado sa isa 50 kilo, 4,000 at 80 pesos per kilo, tipin ang diferensya. 2 to 3, 1/8. Ang 1/8 da din nagkadto. Tiga kadto ko nun sa middleman. Tiga kadto ko nun sa mga traders. Muling rason. Tanay ko baratong Milgate price, barato man tong presyo sa merkado, okay lang. Kung barato Milgate price, mahal yung presyo sa merkado. Isa din sa pagtanaw ni Bacolod City Lone District Congressman Albi Benitez ngari sa mga middleman. Ari sa ginatawag ng mga traders. Nga mo na siya nga, mahal ang presyo gapon sa klamay sa merkado ho. Kaya yung mga traders, tiduso ni Congressman Albi Benitez, nga dulaon na yung mga traders. Instead, ang mga manufacturers, kag ang mga producers, hindi lang mga planters ta. Kasi may mga asosasyon ng Islam mo. Yung sila namin ba diretsyo negosyar? Sila naman negosyar baklanay, sila klamay. Why na sing middleman? Para why na sing dako de prinsesa sa presyo? Like abi sa grupo sa Unifed. Ti may membro sila da. Nga mga planters. Pila presyo, pila kalamay da. Pila kasako, pila katunilada da. Ngayon yung subong kalamay da sa inyong membro. Kung ang isa to abi ka sugar, isa to abi ka bottling company. Bakal ka, diretso ka to bakal sa sa farmers. Why na middleman? Para barato. Hindi na magmahal ang presyoanay. Namulo na, why na middleman? Amo na yung duso ni Kuhan na Congressman Albi Benitez. Nga dulaan tayo mga traders, dulaan tayo mga middleman. Kaya mo ginhalinan. Sang mataas yung presyo, sang kalamay ta. Di ko mataas yung presyo lokal, kung ikaw abi karon manufacturer yung nakenlan ka sa kada bulan, abi ga kenlan na kada yatag 500 kasako sang bag. 500 ka bag sang kalamay. Kaya ti may produce ka manufacturer kaya mo. Ti kung di ka mabakal, mahal. Kaya ti may trader mo. May middleman. Kung mabakal kaya sagwa, o baklo mo yung imported nga klamay, mas ulo barato. Ti ka kung negosyante ka, dako ka negosyante ko, dito kayo mabakal sa barato. Kaya makalis ang imo expenses mo. Diba? Like magapit ka na sa high fructose corn syrup. Magamit ka sa ibang artificial sweetener. Minsan mo, bakal ka sa local produce na itong kalapay, kung tinidto ka, makadto, kay makalis ka sa imo expenses. Puti makaluoy atong nga local producers. Ang una, kung nga, sunod kay Congressman Albi Benitez, kakason tani, dulaon tani middleman, direktan ng abing baklanay, sa mga producers, kag sa mga users, mga kabombo. Alin man ang statement, ang payag ni Bacolod District Congressman Albi Benitez. The reason why we're here is because of the low Milgate prices of sugar. And everybody's pointing out to importation as one of the cause of the decrease in pricing. And we're asking whether there should be legislative action or permanent to address this solution. But before there is a systems flow that I have seen. All the sugar prices or the sugar supply are actually sold to traders. And it's like sleeping with the enemy. These traders are actually middlemen, which actually take a big chunk of the margins of all of this sugar. So I was just talking with SRA and some of our planters and some of our association. Why don't we go directly to the consumers or to the buyers, which in this case I found out 65% of buyers of sugar product are industrial users. And we asked, how many industrial users are there? There are only about 50 companies comprising 65% of the consumption. So we discussed it, that maybe the committee, we will come up with a
hearing and invite all of these industrial users together with our farmers, our millers, to find a middle ground for them to deal directly with each other. So eliminating the middleman or the traders. So that is one solution that we're looking at prior to any legislative action that we will take. That matagal to yun, di ba? That's why I think we need more permanent solutions and more a quicker solution to solve this problem. And most of our farmers have already sold their harvest, because they tapos na, di ba? So you will wait another a few months, 6 to 8 months before you can start selling sugar. So we want to plan ahead. And one way of doing that is to create a direct access from the supply to the demand. Well, obviously there's about 50 companies now that buy 65% of their sugar. So we can call these 50 companies, sit down with our planters and our millers to discuss a formula or an arrangement for them to deal directly. No more trade, because every time you sell a sugar, you don't sell it to the consumer, you sell it to a trader. And then the trader will pass this on to the seller. Amo na yung mga middleman nga kinakailangan. Taktugid. Gamay gaagi nga midulman, ginagya nga midulman. Tiyan mo na gamahal siya. Di kung mahal siya, gaumpok man ang aton nga mga industrial user, mangita sila alternatibo. Nga ito yung barato to. Dito kami nang mabaka na lang Okay, barato to ya. Di kung barato, dito sa bakal, aton locally produce, ang klamay ito ba sila yung mga bato. Matigaan na nakawin may mabakal. Kaya tuman ka mahal sa merkado, pero kabarato pagwa sang presyo, gikan sa sentral. So gabay pa nga aton diri nga mga mamalidha, pila ka bilog congressman aton diri sa Negros Oriental. Dala ang Lone District Bacolod, 7. We have 6 legislative districts sa Negros Oriental plus Lone District ka Bacolod. No may 7 kita diri ka mga congressman. Bala naman nato ni mga congressman nato ni may mga sinda ni may mga katubuhan man ni dapat guro awayong nila dito sa babaw nga imuan sing solusyon imuan sa pamagi kung paano masulbar ining tuman kadubo nga miligate price ng kalamay kay do halos kada asos Kumuha mo na yung perming problema. Sakto na bla permita ginambal. Nga sa unang atsimpo, 1970s, 1980s, sindiro ko si Negros pagtapos miling season niya. Mga sindiro na ito, yung bago uslak yan. During those time, amot yung kwansi kalamay mo. Ang boom sing kalamay, yung sugar industry. Damo-damo si mga sugar centrals naton, sugar mills naton diri sa Negros Occidental. During milling season, so na ano pa? O may ara kita to sang damo kita diri lang sa Silay rada sa una ang Itsisa Milling Company, no? So liti naputo man to. No? Ang Hawaiian Milling Company subong ara pa. First Farmers, no? Kadamo kita sa mga centralist diri. Isang uli, pag matugpa sang sugar industry, tinagkala siraman to, ibang nga mga sugar central, pila subong kalabilin. Mga kabumbo. Subong iway na. Gapanganduhoy aton mga planters. So, una, pagtapos sa milling season, niya kagobra ka sa mong central, ginikanan mo, worker sa sugar mill, sus, may problema. Pwede kaya damo benepisyo ang mga workers sa sugar mill sa una. Pwede kaya ka maka-school loan. Kung ano pa da. Grabe, so na yung kwarta sa klamay mo. Ang masing na sa una, nga ang sa Negros, ang kwarta, ginapiko, ginapala. Grabe ang pag-boom sa sugar industry. Muna sa una, gaubra kayo sa central, ano lang gubra sa kwan man? Sa gobyerno,
Go bracket sentral sa una, benepisyo tanan nara. Why problema ang kwarta? Ha? Kay gabi mo. Ha? O kung sa unang ang kwarta ginapiko, ginapala sa Negros, subong din niya mo. Lain ng senaryo subong ang piko kag pala ginakwarta na. Ginabaligya na kay huplaag na ang sugar industry. Di kung di na matagaan sa pagtamod, ay, dason nga milling season, sabagay naman sa nung off milling ta. So mo, sige pa man galing mo. Po, jutay na lang. Kaya natin nga milling season ka start September. Kuro, subong February, March, mga March mo kuro. Ma-off milling or March, April, May. Dumamo na kay July, August. June, July, August, mga tawag nilang off milling, tigriwe, mga kabombo. Tigabay pa. Ini mga yamo reklamo sa aton sini nga mga pumuluyo, mga planters naton upod sa aton nga mga mamalidha, matagaan na sa solusyon, long term solusyon lang. Himuan ta dalaye, pasaran talaye. Kaya subong ta reklamo sa mga planters to, ang atong Sugar Regulatory Administration daw ay gani at katagan sa mga pulisan na da. Kung ano ginapanghimo nila, kung ano mga ginadesisyonan nila, nga wala mga kabalong aton nga mga sugar planters, mga sugar planters association. Igo siya magkabaloya kung magpuguan sa mga sugar order, nga mo katabo, munti mo to. Oy, gakwandeyo, nagatumbo, dioblis ka aton nga mga farmers, sugar farmers. Igo sila kabalon, desisyonan na. Despite nga may representante sa board dira, from the planters and from the millers. Puti yung select balo. Munang ginareklamo nila. Tigabay pa. With this public consultation, kay ng segmento kon pa siguro to sa ligad nga Biyernes ni Congressman Kiko Wilfredo Mark Enberga kag ni Senador Kiko Pangilinan. Ini mga data, mga statement, demand, sining mga sugar planters naton dalon nila dito iya sa ila tagsa ka motiba. Kahit buwas mabukas liwat ang aton nga kwan sesyon sa kongreso nato aton nag-break sila. Dalon nila to talakayo nila, mangin basis nila ini, mangin balasya nila. Sa ila pagpatigayon sang inquiry in aid of legislation. Gabay pa matagaan ibla. Sang solusyon mo branch ang layi. Nga hindi na balik-balik, sulit-sulit ang problema natin sa sugar industry. Mga kabombo. Tikaluluoy. Mga subong kayo daw, hindi inagidako nga porsyon sa aton nga pumuluyo. Presemente sa mga urban areas o rural areas, I mean. Nga nagasandig na gid sa sugar industry. Sa unay ko ng tatay mag-obra sa kampo, kabataan, nararamad na mo. Pag off-season niya, pag sira galing, why income? Salig na lang sa ginhatag nga rasyon sa ila, amo kada sabado, kada simana. Subong niya may gani, kaya halos ang mga kabataan sa mga workers natin sa una sa senda. Ari na yung nag-aulubra na, nag-aana sa mayang edukasyon, galubra sa pisina, ay iba na sa construction, ay iba gani, ito na sa ibang nag-aulubra sa gwa. Subong magaling kita din, nag-import kita sing sakada. Ngayon mga nagpanapas ng tubong, mga tapasero, nag-import pa sa antike, Okay, kulang tayo sing workers. Kung, dako pagkat gurong porsintos, pumulo ita, nga arad na nag-obra sa industriya sa kalamaya. Ano, ginagwa ta? Kung mag-amo na yung preswanay, mabayad ka pa sa mga tao mo, tanan. Kaya, kaluluoy ang aton sining mga pumuluyo. Sa gabay pa, hindi mga pagpasalig, mga statement, sa aton nga mga mamalidha, magaan nila, maput into action nila, nga matagaan na solusyon ining problema sa industriya sang kalamay. 59 minutos na nakaligad stock na alas 4 sa hapon, yung Pratutuna Bombo Report Sunday edition, magapanambalik, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Anong nga pamilya, amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo San Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Siling. Ito din pagbalagan siya ng tunang Bombo Report Sunday edition. 3 minutos na kalabay stock na alas 5 sa hapon. Isang kota na ang pinaka-latest nga update. Tinatabong pagpangambos kay Nasingaga sa convoy ni Mayor. No? Mayor sang Sharif Agwak. Nga si Mayor Dato Ahmad Mitra Ampatuan. Duwa to sa mga bodyguard ang napilasan. May latest, ang mga suspect doon nagkalamatay man matapos nga nagpakiging kwento sa mga nag-responder nga mga kapulisan. Alamin natin pinaka-latest mula sa ating association sa Star FM Cotabato. Kasama natin ngayon sa kabilang linya si DJ Tom ng Star FM Cotabato. DJ Tom, magandang hapon, Kamin. Assalamualaikum.
Magandang hapon, Bombo Daddies, mga kabombo, mga ka-Nation. Sinundira ng CC Badri Cantina Division ng Philippine Army ang naging pananambang kay Sheriff Albert Maguindanao del Sur, Mayor Dato ang Patuan at iba bang kasamahan nito kaninang umaga sa naging eksklusibong banayan ng Star of Palm Cotabato kay Lieutenant Colonel Ronald Toscano na tumatay ng itong salita ng divisyon. Kanilang otomatikong hinundina ang nasabing pangyayari na kinakatakutan na alkalde at mga kasamahan nito. At hindi pa nila tukoy ang grupo na nanambang sa alkalde. Hanggang sa ngayon ay nasa pinangyarihan pa rin ng krimen at pinagsalin na pwersa ng PNP at ng Army upang tukuyin sa pamamagitan ng investigasyon ang motibo at nasa likod ng nasabing pagtataka sa buhay ng alkalde. Dagdag pa rito, hindi tinotolerate o pinapayagang mangyari ng mga otoridad kabilang na ng military ang mga ganitong karahasan sa nasabing lugar. Lalo't humihina na ang presensya ng Dawla Islamia at ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa probinsya ng Bangsamoro. Samantala, matapos ang pag-atake sa alkalde, may nakitang 3 patay na katawan sa isang silver minivan sa bahagi ng Sitio 24 Meta sa Nato Unsay, 4 kilometro mula sa highway. Ayon kay Toscano, mga kabombo, mundra pumanok ito sa checkpoint at agad na nagipagkalita ng sa mga otoridad na nagsagawa ng hot person operation. Kinilala ang mga nasawi sa insidente na sina Budtong Pendaton, alias Raprap, Tex Pendaton na tawang mga taga-Meta Dato Unsay at si alias Puasa. Ang nasabing nasawi ay hinalaang tumakas matapos na tambangan ang convoy ng alkalde. Patuloy naman ang pag-iimbestiga ng forensic unit ng probinsya sa minivan at sa 3 bangkay sa nasabing lugar. Samantala, ayon kay Toscano, walang dapat ikatakot ang mga mamamayan, ngunit maging maingat at maging mapagbasag ang mga ito sapagkat ang mga insidente na gaya nito ay walang pinipiling oras o araw. Bombo Dennis, mga kabombo, mga kasanigan, pakinggan natin yung naging eksklusibo banayan natin kay Lieutenant Colonel Ronald Toscano o kol sa pangyayaring ito. Magandang hapon po, Sir Tom, ng Star of Cotabato Bombo. Sir, ano po ang ng 16th Infantry Kapilang Division ukol po sa umumit na ng sa mayor ng Sheriff Albert Maguindanao sa Ron? Well, part of 6 IPA of that division is just on the class. Automatically could be perpetrated by the unidentified group or sino. But we are sure that being on the ground alongside with nurses of the area. Feeding sino yung nagsatang kami ko. But definitely such a lot is not tolerated mangyari this time. Hopes mo na yung pupunaw daw lista na pre-agree sa area na kulitong. Okay. Sir Ron, yung may nahuli ng mga suspect, based on i-verify na namin. After na RPG attack, yung ano na nagtito, nag-tap sa checkpoint sa Katawakan. So, doon sa appointment, yes na yung part na yun. After that incident, kung nakita ko po may doon nagkawata and may isang so for now kita na po sa amin yung ngayon na tumakbo release na po yung RPG bring it down with operational checkpoint pag-iusin na doon ang so, ibig sabihin, kasi makikita sa mga kumakalat or available videos online, is isang putok lang RPG. Ibig sabihin na sundan na po yun. Nung ilang RPG explosion na nangyari, sir, sa pagkakaya, sa information na na-receive namin sa RPG lang naman, may mga execution complaint pa na doon may mga events na nagpapagod na yung kinagalaw na ng road disease na meron dito sa mga
Ay, hindi lang yung mga pilihan natin, baka isa lang yan. Sa itong area, mayroong luwan. Okay. So, Sir Ron, mensahe po ninyo sa mga residente sa Sharif Agwak, kontrolan mo na ba ang area ngayon? Baka may mga masugat at syempre, kawawa ang ating mga sibilyan. Ang prayers natin doon, ina-explain na natin kung tayo i-commentary shooting over issue of pagilan. Kasi ito ang palas, ito natin mga personal grudge sa politika ba o personal hinang kasi gusto natin na mayroon ganun. Kasi kami sa yung personal grudge na sinasabi kung ang gusto sa politics, i-expect natin tayo baka magkaroon ng balita ng utok, sinasabi naman yan. So, parang sige yung panig damay, huwag tayo maka-issues. At kung ano mga pag-upo sa area, dapat masitil na kung personal grudge mo ito, dapat isitil na isang para hindi ka magkaroon ng susunod pa na attack sabihin natin puruting na daw upang sa mo ganun ka kulo impact ng mga serya niya. So, pero ay talaga kumpirmado na ang target ng beach attack si Mayor. Sa talaga yun, taon lang talaga na nakapipay ng trophy ng sasakyan, hindi ka naman. Kasi marami din sa mga kalaban si Cruzel. Hindi sabi ko mga personal grudge speakers or mayroon pa rin kasi sabihin. Ayun, Bombo Dennis, mga kabombo, mga kasonation, narinig natin yung nagiging panayan natin kay Lieutenant Colonel Ronald Suscano. Ayun nga ay medyo pabironin ang sinabi na fortunately hindi natamaan or any na pangyayari sa kay Mayor due to his car. Ayun, napakaganda daw ng pagkakagawa ng kanyang bulletproof car. DJ Tom, kamusta ngayon yung sitwasyon dyan sa Sharif Agwak? Hindi ba tensyonado? Baka may sunod pa na mga pangyayari dahil itong pananambang kay Mayor DJ Tom? Actually, according naman kay Colonel Ronald Suscano, nothing to worry, lalong-lalo na sa ating mga kababayan. Dahil unang-una, kontrolado nila ang lugar at pangalawa, ang ating mga otoridad ay nasa area, both the MDLC, the Marine Landing Team, ating Philippine Army sa pangungunayan ng 601st Brigade Battalion at ng 6th Infantry Quantilan Division. Kung tatanungin mo man, Bombo Dennis, kung may mga nasaktan sa panig ng mga residents, sa mga bystander, according sa report ay walang nadamay na sinuman, maliban na lamang doon sa tatlong nasawi na alleged suspect at may isang nadakip. At sa panig naman ni Mayor ng Sharif Agwak ay yung dalawang kasamahan niya ang sinasabi niya nasugatan. Ngayon ay nagpapagaling sa ospital, Bombo Dennis. Sige, salamat DJ Tom. Maraming salamat mga kabombo, mga kasonation mula dito sa Cotabato City, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ako si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Salamat DJ Tom no sa Star FM Cotabato. Grabe yung ginamit yung pag-ambush siya sa lakyan ni Mayor ang patuan niya. RPG mo, ha? Hindi sa mga pelikula kita ng basuka bla, ginabutang sa baga, ha? Muti ang gingamit, no? Pag-recosing iyang salakyan, actually ang salakyan bulletproof bala man siguro sa mga nag-ambush nga kun magamit sila mga replay la kun ano, huwag gid parso, no? Kay di na kadulot ang kuan ng mga pusil, no? Kay bulletproof ang salakyan ni Mayor. So nagamit sila sang RPG, ha?
Asin ko din sa pelikula, wala makitaan nyo bala. Ugaling, pagliko sa salakyan ni Mayor, ini mga suspect nga sakay sa silver nga minivan, sa piyak nga dalan, pagwa sing suspect ya pagtirada ya sing RPG, di man siguro matanda tumiro. Waya migo ang salakyan, kaya kung naigo ya directly ang salakyan ni Mayor at iwasagi. RPG niya mo, dito yung nag-igo sa may kuan, da sa may kilid nga pursyon, da sa may dalan ng dalom. Waya may directly hit sang bala sang RPG ang salakyan ni Mayor. Amuti nakasalba siya po may duwa sa iya bodyguard nga napilasan sang sining incident sa pag-ambos. Daw sa dalom lang nga porsyon sa salakyan o sa dalan na nag-igo. Why ginakigo direct sa salakyan ni Mayor kay kung directly nakigo ang bala sang RPG sa salakyan ni Mayor tiwasagi. Mga kabombo. Kaya sa piyak na porsyon sa dalan sa pagliko sa salakyan, kita nyo sa video. Ang salakyan nagapundo sa piyak na porsyon sa dalan, ang salakyan ni Mayor ng itom nagliko. Prinsipyo nagliko pag hinay, di nakakuha tsansang suspect, nanaog sa nasakyan nila nga puti na silver na minivan, kagintiro sa RPG ang salakyan ni Mayor. Puway maigo, daw di lang gunog igo sa kilid, sa may nagdamay kuan sa kilid sing kasulihan ni Blau, kaya rigiliko sa may kasulihan mo. Dito lang kuan yung CCTV, siguro nang kuha. Dito lang tumupa ang bala sa RPG. So nakadalagan pa, ang salakyan ni Mayor palayo. Ang mga suspect, nagkuan man, nag-escapo man, sakay sining silver nga kuan, nga minivan. Puti, 3 diri sa mga ginaligar suspect, patay. Sang inisla may kwento sa mga nag-responde nga mga otoridad. May isa sa mga 4 ang nadakpan. So ginatumod po ni karon dito kung ano ni nga grupo responsable nga nag-ambos sa kay Sarip Agwak Mayor, Dato Ahmad Mitra Ampatuan. Ngati safe siya, sining nasambit nga pang-ambos. 16 minutos na nakaligad, stock na alas 5 sa hapon. This time ko ang tanang report ni Bombo Denver Quijano. Wow, kasadya to hindi nagsa skadis ko, no? Grabing tao. Kamusta ang assessment sa kapulisan naton? Siling tuigan, nga dinag sa festival sa Ciudad Cadiz, balanta naman grabe na ng tao mo. Number 1, dapat secure ang mga bisita. May mga bisita nasyonal, may mga artista nga ni kung magkadto to nga walang pabalo. Kag of course mga local tourist naton, nga nagadagsa didto. Grabing traffic, grabing tawo, may gayud tama gid kainit subong. So assessment sa kapulisan nato na kamustang senaryo kay na didto sa may Ciudad Cadiz. Sa patrol, bago lang nagabot, alin Ciudad Cadiz, dinag sa festival. Bombo Denver! Mayong hapon, Gamin! Bumaganda po doon nasa ang Cadiz PNP na kung sabihin na nanging mataway malinong and generally peaceful from January 16 up to this date ang pagselebrar sa Dinagsa Festival kay ginalauman pagita pong botanis nga sa karon hasta sa sini nga mga inuras hasta sa gabi magadagsa pagid ang mga bisita kay di ang wala labot sa street dance competition nga ginalantaw nila ang kalabanan nga daan ang ginakadto sa mga bisita ining lang Hitana Festival. No, so din ining baga pang namit sa mga water paint, no, ti amo man nga ginalauman man sang kapulisan nga magadamo. Pakit yung roughly estimated palang ang crowd sang kapulisan alin sang aga tugtog mga alas 2 sang hapon yara na nagalabot sa 20 to 30,000 ang mga nagkalalagto no local and local ka mga foreigners man na poboten is kasi ang iba niya ang ginkadto ang paglantaw sa street dance competition. Kung sabihin nanging kampyonato ang si Cablon 4 bali ini siya back-to-back champion Bombo Dennis kasi as far as I remember amo maning ang tribo ang nag-champion last year. Kung sabihin sila sinisubong liwat ang naging kampyonato back-to-back champion and Hakot Award ang tanan nga mga minor awards ang ilaman sila nga napang kuha no ang best in costume, best in choreography. Kasi sa ako nakitaan man Bombo Dennis grabe
kalimpyo kaganami sa mga nag-perform no ang ipagin mga drag dancers Bombo Dennis. And as well, sunod sa kay Lieutenant Colonel Lionel Jen Pasquin, ang hepe subong sa Cadiz PNP, may pila man kabilog ng mga watchtower ang ginpang butang no sa mga strategic area nga constantly madamo man sang mga nakaladula na balang nga mga kabataan no ining mga taga Cadiz and mga taga Sagay range ang pangidaron sa 6 years old to 12 years old. Nga sa din mostly man sini nila Bombo Dennis ang napang-uli naman sila sini nga mga tagsang nga mga ginikanan kay gadi na ukanay gid kagayna ang mga tawo no kasi ikit-ikit na bumalis lugaw ang lakas sini kay namo ni Bombo Gracelyn do walking penguin for example yo amo sila nga hinahinay kayo samtang lakat ginalamitan so damo sa mga kabataan ang na-misplace or na nadula bala sa kamot sila mga guardian nadulang nanay. Ang nanay ang nadula. Kay bata ra mo. Kaya ang ginikaan ang mga bata kaya Bombodelis amo ang nagpalapit sa mga watchtower mismo sang mga kapulisan no tanda ko ina nga bulig kasi wala labot sang ara sa watchtower medyo taas na sabi kaya makitaan ina dayon sa omega mga kinagamo man bala no at least ma-respond diyan gilayon na Bombo Dennis ini nga ang kaidaan ng Cadiz PNP nag-augment sila diri alin sa Negros Occidental Police Provincial Office ang labot sa 216 ang staff diri ang 16 kabilog sa Bureau of Fire Protection Cadiz 15 Philippine Army 13 ang sa Cadiz PNP nga daan 96 na dira bali 12 hours shifting ni sila Bombo Dennis so bali 24 hours may on duty gid nga mga kapulisan ang foot patroller diri 32 16 per shift yes 16 per shift and as a SWAT personnel duwa ra kabilog ang mobile patrollers Bombo Dennis amo na nga wala gid sang kablakahan ang mga pumuluyo dira nga magalagaw kay again expectar gid Bombo Dennis karon pa gid sa gabi kagahon magadamo pa gid ining ang mga magalagaw Bombo Dennis mo man ang panundon sa ngepes ang Cadiz PNP nga mag-ulo aligmat ug maghalong gid labi na gid ining mga kagamitan nga dapat safety yun no nga para hindi makawatan na Bombo Dennis kay ining mga kawatan nga daan festival goers man sila kay once may ara chance lang may ara sang kawatan ila ginadyon akuhaon no mo man nga paano dun sila nga dapat safety yun gid ang mga gamit kag mga nagainom ibutang sa tiyan ang ilimnon hindi sa ulo para god nga wala sang kinagamo nga matabo mo Bombo Dennis. Kay buwas Bombo Denver. Oo. Buwas kuno daw wala pa gid obra dado declare nga way obra sa Cadiz. Yes, Bombo Dennis again declared nga wala sa trabaho ang mga nagatrabaho sa gobyerno Bombo Dennis kasi agin ayo gini nga daan lawig-lawig ang ila sa nga preparation kada ang ibdi lang nga daan kay Sunday madamo sang mga naka-duty niya ang mga empleyado sang city ang empleyado sang City Hall abi Bombo Dennis kasi Sunday ka duty ni sila Bombo Dennis magbantay tag mga stress sa nga festival nga ginagawa sa karon sa syudad ng Cadiz. Pamatiyan tag Dribilang Payag anay ni Police Lieutenant Colonel Lionel Jan Pasquin ang hepe ng Cadiz PNP. Hapon sa tanan, no? Mayong hapon sa inyong mga listeners, pati followers sa inyong programa. So, ang aton na Dinagsa Festival, no? So far, peaceful man siya, quiet and peaceful. Ang aton sitwasyon, we have an estimated crowd kagina, more or less nasa 20,000 no? Crowd. But then, increase pa siya as the time passes, no? Kaya since ano pa siya damo pagid ga sinulod. So ang aton traffic management wala man ta naging problema and ang aton mga designated parking areas is nasunod man and hindi pa gani siya napuno ang aton nga isa sa aton designated area nga parking. So far as to the peace and order naman although may mga minimal kagina mga na ano nga bata, nadula, pero na-recover man sa nila parents. So, sa aton mga watchtower, strategically position na yung aton mga watchtower, no? So, pag may mga insidente dira, makita agad sa aton mga tropa sa watchtower. And also, mas madali sila palapitan kay makita sila sang pumuluyo.
amo na nga na-recover dahil ng mga bata nga gakabilin sa ila parents or ano. Pati ang mga bata gakanto man sa aton kapulisan nga magambal sila nga sir ng parents ko nadula ko sa akon parents. So though as of now daw pila nakabilog nga bata daw more than 10 na nga bata ang aton na balik sa ila parents. Mga age? Nag-range ang age sir from 6 to 12. 6 to 12 years old. So, inis na mga pangayaw o taga-diri lang sila? May mga taga-diri sir, may kagina, may nabasa ako sa report nga sa sitrep namon, taga Sagay. But siguro mostly dito mga taga Cadiz. Okay, so kamusta man sini sir? Nagalawon ka mo, mas madamo pa ni karon sa gabi. Since do asta ni kagahon? Oo sir, ang gina-foresight man namon ang influx kids ang tao, no? Kay since kagina mainit, so medyo nagpasilong pa siguro sila. But then maghapon na basi kung amo ni ang time nga magdamo gid sila since wala na masyado init, and more on street parties na abi ang karon activities. Okay, so mga panugyan mo sir sa mga party goers natin? Same lang gihapon no nga magbinuligay lang kita for a safer community, siyempre safer festival. Ang ugyon sang komunidad isa ginakadako nga bulig no sa aton na kapulisan para sa peace and order. And also ginapangabay man namo no sa mga siyempre mga nakakainom na or nagparty-party na nga iwasan lang naton ang maging rowdy para hindi masyado magka-conflict sa mga iba man nga mga party goers no. Ang inyo kapulisan ari lang di nga we're keeping the peace and order diri sa aton festivities. Amo na nga gapangayo man kami bulig and gapangayo man kami sa cooperation sa komunidad. Halog ang prison niyo sa doon sir? So far halog pa ang amon prison. Pwede pa to sila. Dako pa ganun bakante, no? In kaso magmaoy Bombo Denver. Dalang nautod, no? Ang assurance ang hepes ang police sa masyurad sa Cadiz Police Lieutenant Colonel Limel John Paskin, ang damo tada no sa mga enforcers, law enforcement karon nga nagabantay safety and security sa aton nga mga bisita no sa may syudad sa mo na nato nang importante safety lang no kay ti initigan ginapatigayon ginadagsahan sang madamo naton nga mga kauturan. Gabay pa nga mangin safe sila until nga matapos no until siguro buwas sa kagahon ng street party kay ti daway man sina buwas declare sa Cadiz bangod sining ilang kafestahan no dinagsa festival no ginadagsaan gid man no every year no sa aton sining mga local kag mga foreign tourist no nga nagakadto dira sa may syudad iya sang Cadiz sa mga kabombo. Namin chimpo, pwede pa ka mo, no? May mga salakyan ka mo. Pwede pa ka mo lagaw ito sa Cadiz, oh. Kaya do, okay man panahon natin subong. Wala man kita forecast ng ulan. Galite, kung gabi, bulubugnaw natin sining panahon. Mga kabombo, no? Importanteng safe, no? Pagkadtong mo ito mga gamit yung safety nyo gid, no? Kaya despite ganito damot ang pulis ni Miara, ko hindi mo paktan bala, malakit-tikatan mo, ba Miara, ginay nga mamintaha. Tibong po din, pero siling ni Police Lieutenant Colonel Paskin, halong pa kuno ang presuhan, bakante pa nagilisa para sa may mga magamaek? Yes, Bobo Dennis, amo naton gin klaro gid sa iya, no? Kung halog bala ang presuhan, kiti para man ini paandam sa mga nagainom-inom na nabila sugod-subong nga pamodanis nga ibigit sila nga magmaoy kay ti may aragid sila sa nga masudlan no kay ti hindi ko tok ang prisuan subong sang Cadiz PNP Bombo Dennis. Sige, salamat kid Bombo Denver. Ini si Bombo Denver Quijano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat Bombo Denver kaya mo tong sitwasyon no pagpadulong kay ni Bombo Denver sa aton nga mga team reporters sa Dinagsa Festival no sa may syudad Iyasang Cadiz. Alaala na pa naton sining apong palagid sa Platutunan Bombo Report Sunday editions tambay na kamo sa aton na masunod nga programa ang Pamilya Karon kung pura sa size karon na sa mga balita na nga natipon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radyo. Bumbo! Ang bata kunin ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3. Ito ang Bumbo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bumbo Radio Philippines. Bumbo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtub sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma.
Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lamang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon ninyo Uto de Gabian sa Kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw ko man ang tanan naton mga kauturan nga mga maukod nga tagpalamati, nga sa subong nagahulat na sa atubang sang ilang mga radyo sa pagpamati sining aton programa. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayo nga hapon kag malaypan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa. Ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sing aton programa. Sa mga pamilya nga nagatipon sa buong hapon sa atubang sa ila radyo sa pagpamati sa aton sa paghulat sing aton programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions pagi sa text messages kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming kabay nga yara kapatanan sa maayong lawas kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton atong regular kag always available nga manuglay sa kahanginan nga si Reverend Father Francis Perez. Nga sa subong adlaw nagahiwas ang ila kapistahan dira sa Santo Niño, Quezon Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Kag sa January 29, birthday man ni Father Francis. Gani iupod naton siya sa aton mga pagpangamuyo ang iya mga intentions ilabi na gid para sa ikayong lawas, agod nga padayon pagid siya nga magserbe sa Ginoo bilang isa ka pari kag mangin kaupod naton sa aton Pauline mission. Kag makaupod naton diri sa aton programa Ang Pamilya Karon. Mayong hapon naman, Father Francis. Happy birthday in advance kag happy fiesta sa imo subong adlaw. Mayong hapon, Sister Mercy. Kag subuman sa tanan nato nga tagpalamati. Kag salamat gid bawo kaayo gid sang Ginoo nakalabot pa ko gyapon sa sini nga edad ba. Kag salamat gid sa Dios nga sa diin ang aton nga programa sa kahanginan Ang Pamilya Karon nagapadayon sa madugay na nga mga tinuig kag subong man sa inyo tanan nga tagpalamati. Salamat gid sang inyo nga support kag prayer, most especially sa maayo nga lawas nga sa diin adlaw-adlaw naton ginapasalamatan sa aton Ginoo. Kag sa inyo tanan salamat gid nga madamo sa inyo sa gihapon nga way untat nga pagsuporta sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Father Francis, sa atong tagsulat sa bunga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Jovelyn. Si Jovelyn magasaysay sa aton sang iyang problema sa kabuhi. Gani, iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kang tanan nga pamilya. Gani, upod ka Jovelyn, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon siring amon utod nga si Jovelyn. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya. Agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot.
Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tagsa ka pamilya. Sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo. Paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Jovelyn sa iyang palaligban, nahanungod sa iya iloy nga tama gid ka dominante. Pagkatapos ng pagsaysay ni Jovelyn sa iyang problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawagan ako sa ngalan nga Jovelyn, nagapanuigon sang 25 anyos. Wala gid ako nakanobyo, Padre, tungod gusto ni nanay, siyang mangita sang nobyo para sa akon. Tugtog isa ka adlaw sina, nakilala niya si John, isa ka ex-seminaryan. Hinablos ini sang iya amiga. Mabuot si John kag marespeto. Gani na uyunan siya ni nanay nga mangin nobyo ko. Supak sa akon buot ang ginahimo ni nanay. Bisan si tatay, nagasaway man sa ginahimo niya. Agud mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Kone, abi pa ba si Jovelyn nga magpili sa gusto niya nga nobyohon? Hindi kay ikaw yung mabuot? Kamagpareho siya sa duwan niya ka magulang, ngang napamana, kung hindi adik kawatan. At imayo na ang ila gustong tumano nila. Te, anong gwa nila? Pero kung tani, lainon mo man niya si Jovelyn. Nakita yan naman ang sitwasyon sa mga magulang niya. Te alang-alang man ang asundon pa niya. Doa mo gid na, Miro. Ha! Ako ya, gusto ko lang makapamana si Jovelyn sang matarong mga tawo. Hindi ba siya mag-ugtas sa ulihi? Oh, hindi ba lang gusto man na? Gusto gani. Pero hindi man pag-ipilit sa iyang tao nga hindi niya gusto. Hindi pa na siya kay Jan? Nga seminarista na iya sang una? Sigurado nga mabuot ina. Mahinadlokon sa Diyos. Kag amo inang lalaki nga gusto ko para sa iya. Si Jan. Oy, Jovelyn, kung magkanto gani diri si Jan, ato ba nga siya sang maayo, ha? Nay, wala ako sang luyag kay Jan. Sa banta mo ayan, hindi ako mag-anto sa iya luyo, kung siyang mapamana ko. Sa gusto mo kag sa hindi, ang gusto ko nga nabyuhon mo, amo si Jan. Kung hindi mo na pagtumanon, maghalin ka di sa balay. Nay? Jovelyn, himuhon ko ang tanan para nga malipay ka. Kag pangako, hindi ka maginulsol kag ginbaton mo ako. Jan, kabalo ka gid nga wala ako sang nabatyagan sa imo. Kag wala ako makahibalo kung saan ko ikaw matun-an higugmaon. Naangpan ko. Apang nagapati ako nga wala sang imposible sa Ginoo. Kag ginapangamuyo ko nga tani, ikaw nang ihatag niya sa akon. Ay, salamat Jan. Salamat sa paghangop mo. Ginbaton kong paghigugma ni Jan, Padre, tungod amo ina ang gusto ni nanay. Kay siling nila, mother knows best. Kabay nga amo lang ina matuod. Anang himuon ko, Padre? Padayunon ko na lang balang akong pagpakigrelasyon kay Jan?
Bisan pa nga wala ako sa nabatsyagan. Nahadlok man akong supakon si nanay. Kay basi ko magpareho matuod ako sa akon duha ka magulang. Laygay man ako, Padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Jovelyn. Subo nga adlaw, aton man nga ginapamalandungan ang madamo nga mga grasya nga sa diin aton nga gin baton halin sa aton Ginoo ilabinagid ang grasya sang kabuhi kag maayo nga lawas. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, ano ang gugma? Nga ang halin sa gagmay nga mga kabataan pakadto sa mga tigulang. Ginsiling gani isang Webster Dictionary nga kun pwede pa lang nga ang word nga gugma makareklamo. Ang gugma o kung ang love gina-use ka gina-abuse sa mga tao. Kag ginausar kung kisa sa pagtiplang sa ilaisig ka tao. Kag amoy ina subong ang aton nga pamalandungan ilabinagid sa patag sang pangnawagan sa bukasyon sa pag-asawahay. Kaya ang bukasyon hindi lamang sa pagkapare, hindi lamang sa pagkamadre, hindi lamang sa mga pagkarelihiyoso o kung sa nagahalad sa ila kabuhi sa Dios, kundi ang tanan nga panawagan sa Dios sa aton kabuhi, most especially ang bukasyon sa pasad sang isa ka panimalay sa mga mag-asawa, kinahanglan nga mangin preparado ini, mangin mature ini, kag kinahanglan nga ang isa kag isa may paghigugmaanay ilabinagid sa nagaplano sa pagpakasal. Nga ako na mensionar ini, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo kay sa pag-asawahay. Waay sing bisan sino nga makapilit sa isa ka tawo nga amo ini ang imo piliton sa imo kag updon sa imo nga pagpangabuhi. Hindi ini katulad sang siling sa mga tigulang nga hurobaton nga nagasiling nga ang paghigugma hindi ini katulad sang kanon nga kun imo itimo kag mainit imo ini nga iluad. Ang paghigugma kag ang pagpili sang isa ka tawo tubtob gid sa kamatayon. Kag amo man ini nga siling nimo Jovelyn. Jovelyn, labing hinigugma mga utod ang nagpadala sang iya nga kasaysayan kag subong man ang iya nga palaligban. Now, 25 anyos na siya, way pa siya nobyo, siling niya. Di kahubin pa Diyos, Jovelyn Ti mo na iya, sinanay mo iya, ang may gusto, kag siya mismo ang luyag nga magpili sang imo nga, nobihon kag pamanahon, Jovelyn, bangod sang eksperyensya, sang imo duha ka utod, nga sa diin sa lawayon ang ilang mga bana kuno, siling sang imo nanay, adik, kun ano pa nga tamaran, kun ano pa dira, ang luyag, no? Ti, amo na nga siling yan ni nanay mo kay may kilala siya nga ex-seminarian bawa kinanglan nga siya gid ang imo pamanahon Jovelyn kay kun ex-seminarian mabuot. Really? Aba, daw hindi ako Jovelyn magpati. Hindi ako magpati nga ang tanan nga mga seminarista mabuot. Mabuot sagwa, pero sa idalom damol ang dukot. Na amo man na. So, amo ni pagpati, iya sang imo nanay, ngati basta mga seminarista, gani sila niya, si tatay mo gani, konforme man sa imo Jovelyn, hindi man siya gani konforme sang, sang imo nga nanay, no? Gani supak man si tatay mo. So, amo man na si tatay mo gani, nagasiling sa iyang asawa, kinanay mo Jovelyn, nga, pabay si Jovelyn, sa pagpili sang iyang nga nagustuhan. Hindi siya pagpilita sa mga tao nga waay niya na nagustuhan. Ti, dason amo na dayon ang imo nga rason niya, kay basi magpareyo sa iya magulang, ang iya bana, adik, gusto ko mamana siya sang matarong, hindi siling pagid sa tatay, hindi siya pagpilita. Yes, tatay, good, maayo kang amay. Hindi siya pagpilita. Kay mabuot siya, seminarista siya, mabuot siya, nahadlok siya sa Dios. Gani gusto ko gidya nga si John ang iya pamanahon. Jovelyn,
Singa na si nanay mo, ikaw lang na pamana kay John. nga piliton mo ko yaman. nga ipilit mo sa akon ang pagkaon nga hindi ko iya nauyonan man. Ti ko na masakitan ko na abi karon tiyan. Te, amo man ina, no? Bago kag dason. Nga pamilit gidya Jubilin si nanay mo nga kung nagpamasyar si John inang atubangon mo gid, no? Way ako sang gusto nga iba niya kun si John gidya ya. Ti amo na kung hindi ka gani magpati sa akon, halin ka diri sa balay. Aba, sobra ka naman nanay. Kadiktadura sa emo. Ti, siling ko na kagina, ang pag-asawahay, waay ni pilitay. Dapat gid kung tani ang duha nga sulod na sa estado sang malinong nga pangabuhi, dapat nga may paghigugmaanay sa isa kag isa. Jubilin, ano gidbala ang pagpati sa imo nanay sa sining ex-seminaryan nga ini? Kung magsiling kita nga ex, meaning nga out, ginpagwa bala siya, kung ginpagwa siya sa seminaryo, nga ang ginpagwa siya sa seminaryo. May mga processes diri nga dapat naton tan-awon Jubilin Kag kung nagapamati man tani si nanay mo, kung nagapamati siya, kung ex-seminaryan siya, ano ang batasan niya? Sa ara siya sa seminaryo. Kaya kung ara da iyang isa ka seminarista, iya sa seminaryo, under permission siya. Na? Nga sa diin, may mga schedule iya ang sa seminaryo Sumugod pa na iya sa pagbugtaw mo iya sa aga iya, may ara na nga schedule. Tiya mo na gani nga, every time, sa sulod sang seminaryo, ang nagagiho dira kalabanan gid either bills, na? Lingganay. Halimbawa sa aga, halimbawa halimbawa ang bugtaw rising, masinabi nga rising 5 o'clock. Butsing anon nga may mahuni na dai nga sound nga butsin anon nga rising. May mabugtaw na tanan. Kag pagkatapos bugtaw amna daw, okay, maligo tanan-tanan, liwat naman okay. The next schedule kadto sa chapel. May ano sa chapel, may morning prayer. Dason pagkatapos morning prayer, may misa. Pagkatapos misa, preparasyon mamahaw. Tapos mamahaw, arrange yourself, kay dugay-dugay may klase. Kung may klase na, butsing ano, ato ka man sa classroom, hindi ka daya magtulog. Kasi pagkahapon, the same, bilog na sa iya nga, adlaw iya nga, ang nagagiyo dira kang nagapurma sa isa ka seminarista, amo ang iya nga palaabuton nga pagkapari sa ulihi. Ti halimbawa bikaron nagring na, nagrising na iya boron, kag tulog pa saya nga tulog iya. Ano na karon? Ti abi karon niya naghalamtang na to iya sa likod do iya kay may court masling ka. Okay, alas 5 sports. Dito na tanan-tanan sa chapel sa court. Halimbawa dito na mga tanang seminarista, ikaw iya ni mo iya to nagagardening ka iya, ano ka iya? Kato ditong iba niya ara ka sa chapel iya. Ti pagkatapos naman sila sa sports so ti mo na bagting naman liwat, okay maligo tanan-tanan kay ti may evening prayer na maliwat. Kung ex-seminaryan siya nga nagwa siya. Ginpagwa siya o kun iya gid mismo kaugalingon nga nagwa siya. Kay may ara dira gina-regency, ginapalakat na sila, ang ila formasyon ginapalakat sila to, exposure na pagtawag dira. Ti kun ginpagwa na sa iya, butsing anon, balingag siya sa sulod seminaryo. Amo na iya ang gusto iya ni nanay mo sa imo. Kung nagwa sa iya sa ikaw galingon, kay nakwa niya, nga wa isa sang bukasyon. Ang bukasyon niya, mo nang panawagad sang Dios. Kung may ara ka bukasyon, nga magsakripisyo ka sa imo kaugalingon, magsunod ka sa Dios, nga mag-alagad sa imo isig ka tao, kay sundo nimo si Kristo, so good, so far, so good. Ti ko nang imo iya pagsulod sa seminaryo iya, ti daw kuan lang iya. Ti, hindi na iya pwede iya. Ti kay kung magpari ka sa uli, kundi amo man ang buhaton mo. So amo na nga ginbaton man nimo Jubilin si John nga ini kay ginapilit ka ni nanay mo. Utro man ang John nga ini promisa diri, promisa dito,
no? Ano ang siling ni John? Palangga ko gid ikaw, lipayon ko gid ikaw. Baw, daw kulang na magsilinga tipunon ko ang mga bituon sa kalangitan, kag ipakulintas ko sa imo. Si Inday man na intuan, man, pagpakasal niya nga duway luyag, tinampa siya. Kundi kita niyang damo nga bituon, ngagin promisa, hindi lang kaya mo ini. So, lipayon ko gid ikaw. Kay waay sang imposible sa aton Ginoo. Sus, gindala pa ang Ginoo. Tiya mo na, siling mo, ginbaton ko si John kay bangod si nanay. Kay nahadlok ako nga maglalis sa iya. Ay, Jubilin, hindi magpamartir. Kung waay ikaw sang luyag sa kay John nga ini nga ik-seminaryan ini, posible gid nga mangin kalbaryo gid ang imo pangabuhi sa ulihi. Why? Kay ang sakramento sa pagkasal kung tani ang goal, ang iya sini nga madangatan amo ang kalipay. Ti kay imo iya karon ginpilit mo lang imo kaugalingon iya kay way ka maluyag. Ti kundi hindi ka gid malipayon tubtob sa katubtuban. Ti agwantahon mo lang ini bangod sa kinanay mo. Hindi pwede, Jubilin. Singga na nang ganang sinanay mo nga, hindi ako. Bisan maglaon pa ako. Mangligid lang ako sang bato agud magdaguob sa mga laon. Sang sa magpamana ako sa tao nga waay sing direksyon sa iya kabuhi. How much more ining ik-seminaryan nga ini nga gusto ni nanay mo nga siya amangin bana mo. Jubilin, hindi gid pagtuguti nga magantos ikaw sa ulihi. Hindi ikaw kasiguro nga ining ik-seminaryan nga ini nga ginapilit ni nanay mo sa imo mabuot ini. Yes, damo sang buot nga ik-seminaryans nga akon kilala. Pero damo man sang ik-seminaryan nga nakilala ko nga masyado gid ka problematic. So, amo ina, labing hinigugma nga mga kauturan, baw, first time ko ni Jubilin nakabaton sang sulat mo, nga ang nobyo, ik-seminaryan pa, kaginpilit pa, no? Pero kung ik-seminaryan, gid man siya, iya nga, matarong, mabuot, pero nagwa lang sa iya kay waay na sa sang bukasyon, kag posible ang bukasyon niya, amo ang panawagan sang isa ka panimalay. Well, God bless you, Jubilin. Ako ang makasal sa inyo. Ha? Okay? Jubilin, hindi gid magpasugot sa kay nanay mo. Bisan ginbaton mo na si John nga ina, nga mangin nobyo mo, kay ginpilit kay nanay mo, iuli inang imo baton-baton nga ina, kay hindi ina sigurado sa imo kalipay sa ulihi. So, sa mga ekseminaryan na nagapamati ha, subong, evaluate yourselves, pareho sining sulat ni Jubilin, nga napilitan lang siya agod nga maghuo sa seminarya kay nahadlok siya nga palayason sa ilabalay. So, kabay pa na makahatag ini sa aton sa jutay nga leksyon sa aton nga pagpangabuhi. Kagawa na siling nakon kag ina nga ang pag-asawhay hindi ini katulad sang isa ka mainit nga kanon nga kon itimo mo ini kag mainit iluad mo ini. Ang pag-asawhay tubtob kamatayon. Si Father Francis sa liwat, nagapaalam sa inyong tanan, kanagatamyaw, may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa mga panugyan sa tunudod nga si Jovelyn. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man, Jovelyn, sa imong sulat, kag sa imong pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imong pangunahuna, kagkatawhayan sang imo baladyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopi kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret,
Kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan, sa pagbulig sa sagrada pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. God's Word brings life. Good day, dear friends. This January, we celebrate National Bible Month with the theme, God's Word brings life. Love, integrity, faith, and engagement to our hearts and our homes. The Bible reminds us that God's Word is alive, speaking to us with love, guidance, and hope each day. Even a few minutes of reading can bring peace and strengthen our faith. As daughters of St. Paul, we invite you to open the Bible and journey with us by listening regularly to our daily gospel reflection on this station. On this National Bible Month, open the Bible and listen with your heart, and let God's Word guide your life. Mga abyan, magamoy nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ilang mga prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon iniinyo uto di abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop,
O kung para sa inyong mga mensahe, ipadala lang sa sining address, Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulukon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red. Nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kung simana. Ang rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigi layon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subongman sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga Good Manners and Right Conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines at Standard Time, 12 minutos agda kaligad sa Takdaga, alas 6 ang gabi. Muyong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bagosga, Pilipinas, kag Bagosga, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa ang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, Pecha 25 sa bulan sang Enero sa ligatwig 2026. Kagaron kadiri kita sa aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, Voice Idol of Sagay o kon VIOS nga Grand Champion sa handog ng Bombo Radio ag Star FM sa Mascara Festival 2025 konsyerto sa Plaza Battle of the Band sa Bacolod City, amuman ang Grand Champion sa Pasigabong Showdown of the Bands 2026 sa Iloilo City. Nurse nga na-champyohan yara sa area nga may nagluntad nga aksidente, gilayon nga nagresponde.
Mga nasunugan sa Purok Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City, nagapanawagan sang bulig, ilabi na sa mga panapton. Para naman sa balita nasyonal, Mayor Ahmad Ampatuan sang Sharif Agwak, Maguindanao del Sur, ginambush. 4 ka mga sospek patay matapos magbato sa mga pulis kag soldado. Impeachment complaints bato kay President Ferdinand Marcos Jr. hindi pa mapasaka sa House of Representatives tubtub nga hindi ini formal nga maendorso sang mamalidha. Wala sang reported nga Pilipino nga nalakip sa mga biktima sa nagluntad nga landslide sa West Java, Indonesia. Para naman sa balita international, Estados Unidos na nagka-eksperyensya sang blackout, delay sa biyay kag tuman katugdaw sa panahon na bangod sa winter storm. Para naman sa balita sa hinampang, Filipino tennis star nga si Alex Yala, makasumpong si Alina Charavia sang Russia sa Filipino Women's Open. Sa balita sa entertainment, Kim Cho magpatigayin sang closet sale kag ang kwarta nga malikom igahatag sang aktres sa charity. Amoy ato mga kabombong aton nga mga headlines kag karon kadto naman kita sa detalye sa aton nga panguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Danica Planilla. Kag Bombo Denver Quijano. Kaglito na kita sa detalye sa aton nga pangunang nga balita lokal. Nangin emosyonal ang Voice of Idol sa Guy sa nangin resulta sa ginihiwat nga pasigabong Showdown of the Bands 2026 sa Enero 24 tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo bangod ang ilang nga grupo ang gindeklarar nga kampyon sa 12 ka mga nagpartisipara sa nasambit nga contest. Sa tion sang ilang nga performance madamugid sang taga-suporta nga nagahugyaw bangod tanyag na ang ilang nga grupo sa nagkalain-lain nga bahin sa Visayas. Nakaagom sang 50,000 pesos ang Vios samtang first runner-up ang Infinite Ridge sa kag second runner-up ang ATC Band nga lunsay nakabaton sang 20,000 pesos. Madunuman nga sang tinalikdan nga Mascara Festival konsyerto sa plaza nga ginpatigayon sang Bombo Radio at Star FM sang Oktubre 15 2025 nakuha man sang All Girls Band nga Vios ang kampyonato. Samtang naging madilalagon ang ginpatigayon nga pasigabong Showdown of the Band 2026 sa Plazuela de Iloilo nga gindagsa gid sa mga tao ini ang may kangtanan sa pesta sang Senyor Santo Niño. Yun nga po, hindi po talaga namin ina-expect na kami po yung champion. Ano po since January po. Start po ng January. After class na. Aso mga estudyante? Opo, lahat po kami. Anong year mo? 4 po na college and 4 po na senior high. Ang kabayan sa bayag sa Voice Idol of Sagay, champion sa Showdown of the Bands. Makabig nga isa ka heroic act ang ginhimo sang isa ka nurse sa nagluntad nga vehicular accident sa Salvador Benedicto sang tinalikdan nga Enero 20, 2026. Si Christian J. Diamante Requena ang isa ka registered nurse nga nagaubra sa Saudi Arabia. Nagbakasyon lamang siya diri sa Pilipinas sang makadali gani nagplano sila sang iya mga kaabyan nga magpangapi sa DSB kag magligo sa isa ka resort dito sang may nagluntad nga aksidente malapit sa ila. Sang gincheckyer ni Requena ang sitwasyon, natukiban niya nga may ara pa sang 2 ka pasyente sa sulod sang van, lakip na dito ang isa ka tigulang nga babae nga nagapasakit. Gilayon nga gincheckyer ni Requena ang vital signs ini kag nahibaluan nga naganubo na ang oxygen level sang tigulang. Gilayon niya nga ginlapatan sang first aid ang tigulang antes pa man mag-abot ang mga rescuer. Suno kay Requena sa tumalagsaon nga tion, nagapang duwa siya nga magbulig sa kaangay sini nga mga insidente bangod sa kahadlok nga magsala kag madungagan ang halit sa mga pasyente. Apang nagapangibabaw ang tagipusoon sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Mensahe niya sa iya kapareho nga medical personnel nga kung may kasara nga magbulig, hindi gin magpangduwa nga buligan ang mga nagakinahanglan sang atensyon medikal. Pag-check ko, ara pa to ang tigulang. Si nanay gito nga ako nga nakita. Sir nurse ko nang basi pwede ko bala may mabulig ko mo to. Kapung ko naman si nanay. Kay pag-check to sang vital signs si nanay, oxygen to ni nanay among ganubo. Important gid siya nga makabalo gito sa mga basic life support or mga first aid bala. Don't hesitate gid nga magbulig. Na lang gid isang nakabulig ta kag amo ginang aton nga gin pledge man. Kabahin sa payag ni Christian J. Diamante Requena, registered nurse rescuer.
Ginpakigbahin sang isa ka environmental philosophy teacher ang naging madinalagon nga tree planting nga ginalakipan sa mga kabataan nga nagaedad 6 anyos tutob 12 anyos nga gikan sa Evangelical Christian Montessori School. Ginpayag ni Alex Manlapaw sang Project Kabyan nga sa temprano pa nga pang-idaron tudlaan na ang mga kabataan sang importansya sang tree planting. Suno kay Manlapaw, edukar nila ang mga volunteers antes pa man magpananom. Ginpadag niya nga importante ang environmental care education agud maintindihan sang kadamaan nga mayara lamang sang season kung saan pwede magtanom sang puno. Suno kay Manlapaw, hindi maayo ang pagpananom sa dry season, Marso, Abril kagatapusan sang Pebrero. Ginpabutyag man niya ang iya kasubo sang tinalikdan nga tuig sang madamo nga bagyo nga naglabay kag naapektuhan gid ang ilang gintanom apang ginbaylohan Manila ini sang bag-o. Panawagan niya sa mga may ikasarang kag may impluwensya nga tawo nga makipag-angot sila nga proyekto ukon magtingwa man nga maghimo sang tika nga para sa environmental health. Dugang padiri nga mayara sila sa patigayunon nga tree planting nga Project Abyan sa Enero 31 sa Banwa sa Murcia. Ang panawagan ko lang is sa January 31 impart pala kami sa Mursal Masaka naman kami na bukid kag matanong kami mga around 1,000 to 1,200 ka trees upland na siya nga trees, and we have to make it the sooner the possible kay because we are heading towards the dry season kag sa kasagsagan sang init hindi na ta pwede katanom. Amo man na panawagan ko, hindi ta maghala-hala lang tanom, insindiyon tanay kung anong mga proper guidelines in planting including the right kinds of season to plant the right kinds of trees. Kabayan sa payag ni Alex Manlapaw, an environmental philosophy teacher. Isa sa nagapanguna nga kinahanglanon sa mga naapektuhan sa nagluntad nga sunog sa Tambi Palad, Barangay 10, amo ang underwear kag hygiene kit ilabi na sa mga babae kag mga kabataan. Sa interview sang Bombo Radio kay Nadine Abilar, isa sa mga apektado sa sunog, nagakinahanglan gid sila sa mga panapton para sa mga kabataan ilabi na ang uniforme para sa mga estudyante kag panapton man para sa mga lapsag. Santo sa report sa Department of Social Services and Development o kung DSSD, nagdangat sa 28 ang totally damaged nga balay, samtang ano ang partially damaged, 55 ka mga pamilyang apektado nga mayara sang kabugusan nga 139 ka individual, lakip na diri ang 3 ka lapsag, 3 ka gamay nga bata, 13 ka estudyante, 7 ka senior citizen, 1 ka person with disability, kag 1 ka buso nga amo si Nadine Abilar. Suno ka Abilar, hindi pa nila matumod ang gintunaan sang kalayo apang mayara sila sang impormasyon tuhoy sa ginaaligar nga balay nga ginsagudan sang kalayo. Sunod rin nakita ng 1 ka residente nga lalaki, ginabanta nga nagaedad 59 anyos, sang nasambit nga lugar nga nagwa sa iya balay, kag may bit-bit nga 1 ka plastic nga may unod nga mga panapton. Antes pa man nagluntad ang sunog, nakapamanimaho na sila sang baho nga kaangay sang saway. Gani gilayon nila ginchecker ang poste apang wala man sa nakitaan nga kalayo. Suno ka Abilar, questionable para sa ilang nagluntad nga sunog. Sa karon ang mga apektado ang yara sa daycare center sang ila barangay kag ang iba nang yara sa barangay hall. Before that, ma'am, nabala naman nga gasunog. Panimaho na siya bala kung ano pa daw saway ang baho. Ginalantaw naman ang poste da namon wala man kay syempre kung saway wiring gid mo. Pero sa likod da namon ma'am, dira gid nagsugod. Siya lang na da isang lalaki. Around 59 or mas senior na. Damo nakakita sa mon nga may dala siya nga plastic nga may bayo. Do ka questionable sa mon as resident. Kabahin sa pahayag ni Nadine Abilar, isa sa mga nasunugan. Ito sa pagpuyo. Tayo sa humiliya subong nga Domingo ang tuhoy sa pagsabat sa panawagan sa pagsudod sa kapawa pahanumdom ni Reverend Father Chris Gonzales nga dapat bagwa kag ipalapnag ang maayong balita sa mga tawo nga yara pa sa kadulom. Suno kay Father Chris, ang misyon ni Jesucristo ang mission man sang katawhan nga ipakigbahin ang kapawa sang Dios o gud masanagan ang tanan. Sunod diri ang sumulunod sang Dios ang nagabitbit sang kapawa gani kabigon nga instrumento ang kaugalingon kag isugid ang mensahe sang Dios sa iban nga wala pasang kasanagan. The provincial local government unit of buligay kita. Pero ginatawag gali kita sa Diyos to get out of that shell, get out of ginatawag naton permi comfort zone. Kag anong obrahon naton digto? Dalon ng kapawa ni Kristo. Kabalo bala kita nga kita sang ginbunyagan, gintagaan kita sang sina nga kandila. Basi maging instrumento ka man sang kapawa. Hindi imo ya kapawa, ni nga kapawa si Jesus.
ang mensahe ni Reverend Father Chris Gonzalez. Kakaroon kadiri kita sa detalye sa ato na mga balita nasyonal. Patay ang 4 ka suspetsado sa pagpang-ambush kay Mayor Ahmad ang patuan sang Sharif Agwak kagaduwa kakaupod sini nga escort. Matapos magbato sa mga kapulisan kag soldado. Naabdan sa mga otoridad ang mga suspect sa Sitio 24 sa Barangay Meta sa Dato Unsay, Maguindanao del Sur matapos ang ilang pagpang-ambush sa nasambit nga alkalde. Sa kaya sang minivan ang mga suspect sang sang sila ang naabtan sa mga otoridad. Sudo sa mga pulis kag soldado, nagbato pa ang mga suspect rason nga nagbalos sang pagpalupok ang mga otoridad kag nangin kabangdanan sang ilang kamatayon. Ini mahimo mapasaka sa House of Representatives ang impeachment complaints nga ginfile bato kay President Ferdinand Marcos Jr. tubtog nga hindi ini formal nga maendorso sang mamalida. Ini kabahin sa mga requirement nga kinahanglan agud mahibaluan kung ang dugang nga complaints nga ginpasa ang mahimo makalabot sa Office of the Speaker. Suno ka House Committee on Justice Chair kag Batangas Representative Jervil Luestro, dapat tatagan sa pagpaatag ang impeachment process sa karon nga nagapangatubang si Marcos ang pinakauna nga complaint batok sa iya humalin sang nagpungko ini sa pwesto sang tuig 2022. Suno kay Luestro, ang complaint nga ginfile sang private complainants hindi matransmit sa Office of the Secretary General o kon OSG kag bangod sini na untat ang proseso sa filing stage. Pahig sini Santo sa layi, ang impeachment complaint ang dapat suportado sang House member, ginpirmahan sang private individuals kag gin-verify sang authorized officer. Ginaduso ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagpatigayon sa investigasyon sa gidaligar nga involvement sa government security forces sa tobacco smuggling. Sa ginfile ang Senate Resolution number 250 o 250, suno kay Gatchalian, dapat dagdagan sa penalidad ang mga persona nga involved sa illicit trade sang tobacco products. Santo sa resolusyon, ang illegal nga trading sang tobacco products wala lamang nagaresulta sa pagkadula sang revenue gikan sa wala na bayaran nga tax, apang ini naghalit man sa ikaayong lawas sang publiko kag nagapalapad sa koneksyon sang mga kriminal. Sudo sa chairperson sang Senate Finance Committee, makabig nga alarming ang ini nga issue bangod sa aligasyon nga may involvement diri ang high-ranking uniform personnel nga amo dapat ang mag-maintainer sang national security, magsunod sa layi kag magprotekta sa kabuhi kag property sa mga Pilipino. Katapusan nga balita national, wala sang reported nga Pilipino nga nalakip sa mga biktima sa nagluntad nga landslide sa West Java, Indonesia. Suno sa Philippine Embassy in Indonesia, mayara sila sang koordinasyon sa Indonesian National Search and Rescue Agency kag sa Filipino community sa Bandung, West Java. Suno sa embahada, 8 katawang napatay sa landslide kung sa diin 113 ka pamilya ang apektado. 82 sa karon ang nagapabilin nga missing samtang 23 naman ang luwas sa katalagman. Ang landslide ang niluntad kasunod sa pagbubo sang madamol nga pag-ulan. Sa karon napaidalom na sa emergency alert status ang area. Padayon ang pagmonitor sang embahada sa sitwasyon sang mga Pilipino samtang nagapadayon ang search and rescue operations sang Indonesian authorities sa pag-recover sa mga survivors. Mahimo sa mga Pilipino mag-contact sa embassy sa WhatsApp hotline number 62811887344 sa mga impormasyon o kung kinahanglan nga assistance. Lito naman kita sa balita international, nag-eksperyensya sa nga pagdula sang kuryente, delay sa biyahe kag tuman katugnaw ang mga tawo sa New Mexico kag Texas bangod sa massive winter storm. Nagdangat sa kapin 240 million ka mga Americans ang apektado kon sa diin kapin 16 ka estado kag ang Washington nagdeklara na sang state of emergency. Masubra sa 145,000 ka mga consumers ang wala sang kuryente sa karon kag majority diri sang nag-eksperyensya sang blackout amo ang mga pumluyo sang Texas kag Louisiana. Samtang masobra 3,900 ka mga flights ang pagwa kag pasulod sa United States ang kanselado kag masobra 3,000 naman ang na-delay. Para sa katapusan nga balita international, linibok ang mga tao ang nangisog sa tunga sa matugnaw nga panahon para magprotesta batok sa immigration crackdown sa administrasyon ni President Donald Trump kasunod sa pagdetain sa 5 katuig nga lalaki. Pila ka mga restaurants, attraction sites kag negosyo ang nagsirado para makigbahin sa protesta. Mas nag-ibwal ang mga tao sang makita ang litrato sang press scholar nga si Liam Conejo Ramos nga ginkuha sang immigration officer sa tuyo arestuhon ang amay sang bata. Suno sa superintendent sang
sang Columbia Heights Public Schools, ang bata kag ang amay sini nga si Adrian Conejo Arias ginpadulungan sang immigration officers sang nagpauli ang mag-amay sa ila balay. Gingamit sang immigration officers ang bata para mainganyo pagwa sa balay ang amay. Sunod naman kay Vice President J.D. Vance, nalakip ang bata sa gindetain apang protektado ini sa mga agents bangon indi man mahimo nga pabayan nila ang bata nga pamapatay sa tuman katugnaw nga panahon. Lito naman kita sa balita sa hinampang. Pag atubangon sa Filipino tennis star nga si Alex Yala, si Russia, ang Russian nga si Alina Charava sa round of 32 sa Filipino Women's Cup nga ginpatigayon sa Rizal Memorial Tennis Center. Si Yala ang naka-schedule bilang number 2 seed sa makasaysayan nga WTA 125 samtang si Charavia naman subong ang yara sa world number 163. Nebloan nga ginpierde ni Charavia si Yala sang tuig 2020 sa isa ka International Tennis Federation tournament sa Spain sa score nga 3/6. Ang magdaog sa sini nga hampang ang magaatubang sa magadaog sa tunga sang mga Hapon nga Sanday Nao Hibino kag Himeno sa Katsmi. Samtang ang top seed nga si Tathana Maria sang Germany ang magaatubangay kay Lyolia Jinjin sang France. Sa balita sa entertainment, gin-anunsyar sang aktres nga si Kim Chiu nga magapatigayon siya sang closet sale halin Enero 28 tubtub Pebrero. Kag ang malikong nga kwarta ang igahatag sa charity. Ang fundraiser ay nagalakip sa mga personal nga gamit sang aktres, kaangay sa mga bayo nga iya na nasuksok kag nakita na sa social media sang nakaligad nga mga tuig. Ang closet sale ang paghahimuon sa Paldo Restaurant sa Quezon City nga gipanag-ignayan sang iya co-host nga si Ryan Bang. Madumduman nga sang nakaligad nga tuig, personal nga nagbakal si Kim sang mga materyales para sa konstruksyon agud nga iya idonar sa mga biktima sang 6.9 magnitude nga linog nga nagtayog sa Cebu City sang Setyembre 30. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Adlaw kita sang Domingo petsa 25 sa bulan sang Enero sining tuig 2026. Atis kita magtakop aton dali panumbalikan ang aton nga mga headlines. Voice Idol of Sagaya o Convios nga Grand Champion sa handog ng Bombo Radio kag Star FM sa Mascara Festival 2025 konsyerto sa Plaza Battle of the Bands sa Bacolod City. Amuman ang Grand Champion sa pasigabong Showdown of the Bands 2026 sa Iloilo City. Nurse nga mga champion nga yara sa area nga may nagluntad nga aksidente, gilayon nga nagresponde. Mga nasunugan sa Purok Tambi Palad, Barangay 10, Bacolod City, nagapanawagan sa bulig ilabi na sa mga panapton. Sa balita nasyonal, Mayor Ahmad ang patuan sang Sheriff Aguac Maguindanao del Sur ginambush. 4 ka mga suspect patay matapos magbato sa mga pulis kag soldado. Impeachment complaints bato kay President Ferdinand Marcos Jr. hindi pa mapasaka sa House of Representatives tubtog nga hindi ini formal nga maendorso sang mamalidha. Wala sang reported nga Pilipino ang nga nalakip sa mga biktima sa nagluntad nga landslide sa West Java, Indonesia. Para sa balita international, Estados Unidos nagaka-eksperyensya sang blackout delay sa biyahe kag tuman katugnaw nga panahon bangod sa winter storm. Para sa balita sa hinampang, Filipino tennis star nga si Alex Yala, makasumpong si Alina Charyava sang Russia sa Philippine Women's Open. Sa balita sa entertainment, Kim Chiu magpatigayon sang closet sale kag ang kwarta nga malikom ang igahatag sang aktres sa charity. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 33 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Ang mga bombo ang kabugusan sa ngamon nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo, Harana, kag iban pa. Kag sa katapusan kami inyo nangintag balita. Bombo Danica Planilla. Kag Bombo Denver Kiano. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis, sagin padala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Elecciones nga may tigalo, impeachment, ano na ang padulungan? Impeachment nga kaso nga ginpasaka kay Bongbong Marcos kag Sara nagapinalumba. Apang daw hindi naton lubos mahangpan, ano ayhan ang iya padulungan. Sa sini nga panahon nga madamo na ang mga maalam sa social media ang pag-istorya sini hindi malikawan. Gani impeachment ni BBM na diskitahan. Kaso nga ginpasaka daw kadramahan lang. Siling sa mga maalam nga mga netizens,
Huyang ang kaso nga ginpasaka batok kay BBM. Ginfile ini agud nga madismiss kag kung matabo ini hindi na si BBM liwat mapakasuhan kay isa lang ka kaso sa isa ka tuig ang pasugtan. Basi nalansi naman diri si Juan. Nagpati sa tanan nga kadamahan. Pungsod balda na naman ang pagtadlong sa aton pungsod do hindi matuman. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Hilario Domingo sang Barangay Estefania, Bacolod City. Kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate,